Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakalikad sa takna sining alas 11. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Disyembre 6 tuig 2022, 19 dias sa lang kag Pasko na. Ini ang bombohanay sa unto kagini si Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapauna mga headlines sa top stories of the day sa balita lokal. Para sa diin, para sa ang arko sa Ungka Flyover. Hibalo naton ina karon sa aton sining pagpangalagan. Samtang Congresswoman Jam Baronda kag Congressman Mike Goreseta kaupod sa Regional Director sang Department of Public Works and Highways si Engineer Nery Bueno nagpakigsapol sa kay DPWH Secretary Bunuan tuhoy sa Ungka Flyover. Ano ang ila siningagin na kasugtan kag sanogin man malamag pagabuksan ang nasambit sining kontrobersyal nga 680 million pesos nga balor sa Ungka Flyover. Sa dugang pa nga mga balita kung sa kaangot sining nga balita, Public Safety Transportation and Management Office magabrigayon sa traffic rerouting scheme sa Ungka Flyover. Samtang sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, Christmas around the world, double celebration dito yes may Qatar. Sa aton sining nga mga kabombo, si Mayor Jerry Treñas makigsapol sa mga management owners or managers sa mga establishmento sa Mandurriao, may kantanan sa natabo sa Verstec Rambol. Rambol hasta nag-intra ng mga bouncer security, way pagataha sa pulis. 45th Program Committee sang SIFDEC in Patigayon, Pompano ginaduso nga pasanyugon. Ining isda nga sa isang isda nga barasig siniya nga maggamuad. Samtang ang ining human immunodeficiency virus HIV cases sa probinsya sa Iloilo mas nagtaas subong nga tuig kon ipanggid sang nagkaligad sining tuig. Pamatian taman karon sa batsang punong barangay sa Banuaya sang Gimaras. May kang tanan sa pagpabombo. Nagpabombo diri isa sa mga pumuluyo dira. Nga konsidente sikap kuno nagpamalibad sini nga maghatag sa nga barangay clearance. Ang barangay clearance kinahanglanon kun tani Banwa para iya nga makapalinya, makapadakod sang linya sang kuryente. Ang nagpabombo dugang pa nga mga ipabombo mo topic. Nagsabat man diri karon ang pamunuan sa isa ka bulutuan tuhoy sa ginapaya Garboso nga selebrasyon sa Christmas party. Nga kon sa diente kinahanglan ko na may litson gid. Muni madala ko ang mabalita issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagan sa gihapon diri lamang sa DYFM Bombo Radyo Iloilo sa programa Bombo Hanay sa Auto. Sa mga kabombo ta, padayon lang kamo nga paghimo dira sa inyo sinima entries para sa nagapadayon man nga daily draw kag subong man nagapanagtag sa nga temprano nga pamasko pinaagi sa kasya siyahan kag kasya sa diyahan sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio at Star FM. Bali-baling pa premyo na may kasya siyahan pa sa aton sining mga taga palamati 6 million na pesos sa nationwide ang igapanagtag siniya nga premyo. 1 million pesos naman ang pagabatunon sa aton siniya nga grand draw winner kagamangin pinakabag-o sini nga miyembro sa Bombo Radio Philippines Millionaires Club. Ano ang inyo sininga himuon magtipon lamang sa mga masunod siniyang produkto.
Ladies' Choice Mayonnaise back reunion na with my one and only love, Ladies' Choice Mayonnaise. One empty stand-up pouch or labels ang Ladies' Choice Mayonnaise ukon sandwich spread. Muna na, pwede na yung mga proof of purchase. Nescafe, bango na with Nescafe. Any empty sachet, duha kabilog. Nga empty sachet isang Nescafe Creamy White, 29 grams, or Nescafe Original, 26 grams, or Nescafe Creamy Latte, 27.5 grams. One empty sachet isang Nescafe Creamy White Twin Pack, or Nescafe Original Twin Pack, or Nescafe Creamy Latte Twin Pack. O kung tatlo ka empty stick or packs sa Nescafe Classic 2 grams. Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. One product sticker kun kupon. Nagaangkon tanan sang tanan sininga Bombo promo title. Silver Swan sukang puti, sarap asim. Isa ka empty stand-up pouch or label sang Silver Swan vinegar. Our Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. Isa ka kupon sa tag sa isa ka gatos kapag bakal sang alahas, kagrilo, or pagprenda sang item. Panyawan, basta said marketing tatak magaling. Isa ka empty blister pad or banig sang Panyawan Luyang Dilaw, plus mangosteen, plus Bakaboy Food Supplement Capsule, or Panyawan Baraba plus Garlic plus Bakaboy Food Supplement Capsule. Isa na ka entry. Sa aton sining mga kabumoy, naging ka mo magkalipat week number 3 kita subong week number 3. Week number 3 kita ha, para nga malikawan ninyo nga ma-disqualify ka mo sa 1-2 Panalo Part 21 promo daily draw. Ginapasiguro ginato ng aton sining nga daily draw ang lihitimo bangod man inang ginatambungan sa aton sining nga Food and Drug Administration representative. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon naton sinipanong balikan sa baray nga pagpalayag sang Bombo Haray sa Auto pagkatapos ang Bombo Network News. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition, araw na hunang Martes, ika-6 sa buwan ng Disyembre 2022. 19 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, inflation o pagtaas sa presyo ng mga produkto at serbisyo sa ating bansa, lalo pang bumilis na naitala sa 8% noong buwan ng Nobyembre. Entertainment news, itong gunman sa Lady Gaga dog robbery, sinintensyahan ng 21 years na pagkakakulong habang ang K-pop member na si Jin ng BTS, formal na inanunsyo ang kanyang military enlistment. At mamaya may update tayo dahil ang aktor na si Vong Navarro posibleng makalaya matapos na payagan ng korte dyan sa Taguig na makapaglagak ng piyansa. Itong Philippine National Police patuloy na nangangalap ng impormasyon ukol sa natagpuang bangkay ng dating Vice Governor ng Batangas.
At sa ating balita sa ibayong dagat, 33 pasahero ng bus patay matapos matabunan ng lupa sa nangyaring landslide doon sa Colombia. Ang Ukraine nagbabala tungkol sa emergency blackouts pagkatapos ng mas maraming missile hit. At sa balitang palakasan, mga Pinoy sa Croatia nagbunyi rin sa pagkapanalo ng kupunan ng naturang bansa at naniniwalang kayang talunin daw ng 2018 FIFA runner-up ang powerhouse na team ng Brazil. Sa ating mga detalye, Nagsagawa ngayon ang Philippine Air Force ng unit-to-unit activities kasama ang Japan Air Self-Defense Force sa Clark Air Base, Pampanga, na naglalayong pahusayin pa ang iyong bilateral tie sa pagitan ng dalawang panig. Iginit ng tagapagsalita ng Philippine Air Force na si Colonel Maria Consuelo Castillo na ang pakikipag-ugnayan sa Japan Air Force ay bahagi ng kanilang tinatawag na fighters goodwill visit to the Philippines matapos nga ang kanilang pagbisita dito sa ating bansa. Sinabi ni Castillo na dumayo ang dalawang opisyal ng nasabing Air Force kasama ng kanilang mga katapat o counterpart sa Philippine Air Force sa unit-to-unit exchange activities na kasalukuyan hong isinasagawa naman dito sa ating bansa. Kabilang dito ang mga pagsasanay at pagpapalit ng mga paksa ukol dito sa aircraft maintenance, medical affairs, base defense security at ganun din yung sa field meteorology. Una nga rito mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang nasabing aktibidad ay magsisilbi raw na daan para magkaroon pa ng mabungang pakikipag-ugnayan na kinabibilangan ng high level na pagpupulong at palitan na rin ng mga eksperto at ganun din yung mga paksa na pinakamahusay ang dalawang panig sa kanilang kasanayan para sa taktika at yun ay para sa Air Force ng parehong bansa. Samantala mga kabombo, yung pagtaas o inflation ng mga produkto at serbisyo sa ating bansa. Ano na kaya ang naitala dito dahil ang target ay mas mapababa? Ano kaya ang status ngayon? May ulat si Bombo Gerald ulit. Bombo Dennis, ipinaliwanag ng Philippine Statistics Authority itong naging rason kung bakit bumilis pa lalo itong inflation ngayong buwan ng Nobyembre. Ayon nga kay Divina Gracia del Prado, itong officer in charge ng Deputy National Statistician, ang mga presyo ng mga consumer goods sa Pilipinas ay patuloy na tumaas noong buwan ng Nobyembre, kabilang sa mga pangunahing nag-ambag sa mas mataas na inflation para sa buwan ng Nobyembre itong pagkain at mga non-alcoholic drinks, lalo na itong mga iba't ibang mga gulay. Sa kasalukuyan kasi nagpapatuloy pa rin ang pagtaas ng presyo ng lahat ng bilihin dito sa ating bansa. Sa ulat ng Philippine Statistics Authority, umakyat itong inflation sa 8% noong Nobyembre na lumampas dito sa 14-year high na 7.7 na naitala noong buwan ng Oktubre. Ang pinakahuling datos ay mas mataas sa target range ng gobyerno na 2 hanggang 4% at alinsunod na rin sa 7.4 hanggang 8.2% projection range ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Kaugnay niyan, pakinggan natin itong paliwag na ni officer in charge sa itong Deputy National Statistician na si Divina Gracia del Prado. Ang paunahing dahilan ng mas mataas na antas ng inflation itong Nobyembre 2022 kaysa noong nakaraang buwan ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages. Ito ay may 10.0% inflation at 58.4% share sa pagtaas ng pangkalahatang inflation sa bansa. Ang nag-ambag ng malaki sa pagtaas ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod: vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa, partikular ang talong na may 25.8% inflation mula sa 16.0% inflation noong Oktubre 2022. Bigas na may 3.1% inflation mula sa 2.5% inflation noong Oktubre 2022. At sugar, confectionery, and desserts tulad ng brown sugar na may 38.0% inflation mula sa 34.4% inflation noong Oktubre 2020.
So yan si officer in charge, Deputy National Statistician na si Divina Gracia del Prado. Sa ngayon, hindi pa matiyak ng Philippine Statistics Authority kung kailan talaga yung peak nitong inflation dito sa Pilipinas. So may natitira pa itong buwan ng Disyembre kung bibilis ba o babagal itong inflation sa ating bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! DG SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or ice. Oh my. Large coffee and bun which 140. Just Dunkin' yan had a rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. 7 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Ang panukalang alisin ang 3 taong nakatakdang termino para sa ilan sa mga pangunahing opisyal ng Armed Forces of the Philippines ay makakapekto umano sa 3 mga general, partikular na yung nasa 3-star status. Sinabi ng tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines nitong Martes na ayon nga dito kay Colonel Midel Aguilar, tagapagsalita ng Sandatahan Lakas ng Bansa ng House Bill 6482 na iniakda ni House Speaker Martin Romualdez na siya ring House Speaker at kinatawan mula ho dun sa Eastern Visayas ay sabi niya kasama ang ilan sa mga mambabatas pa na nag-akda din ng naturang panukala at sinasangayunan ito ng malaking bahagi ng mababang kapulungan ng Kongreso. Ginawa ito pagkatapos ng konsultasyon sa mga opisyal ng militar. Nilagdaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang Republic Act 11709 noong Abril 13 na nagtatakda ng 3-year fixed term at yan ay tour of duty para sa Armed Forces of the Philippines Chief of Staff, Vice Chief of Staff, Deputy Chief of Staff, Major Service Commanders at Inspector General. Maliban na lamang kung maagapan ito ng ating Pangulo na magkaroon ng mga pagbabago. Dagdag pa ni Aguilar, ang 3 taong tour of duty mula ho sa Chief of Staff ay hindi naman umano masyadong mahaba. Una nga rito ay iginit pa ni Aguilar ng pagbabago sa mga nakapirming termino para ho sa ilang opisyal ng militar ay depende sa sitwasyon at pangangailangan ng kanilang organisasyon. Itong si Deputy Speaker Ralph Recto, hindi pabor na i-invest sa labas ng bansa ang Maharlika Wealth Fund. At isang mambabatas, sinigundahan si Pangulong Marcos na dapat paigtingin ang paggamit ng makabagong teknolohiya sa agrikultura. Alamin natin ang buong detalye mula kay Bombo Annalise Soberano. Hindi pabor si Deputy Speaker at Batangas Representative Ralph Recto na mag-invest gamit ang Maharlika Wealth Fund sa labas ng bansa. Ayon sa veteranong mambabatas, dapat pag-isipang mabuti ito dahil may kaakibat itong peligro. Sa panayam kay Congressman Recto, wala naman siyang nakikitang masama sa pagtatag sa Maharlika Wealth Fund na isinusulong ngayon dito sa Kamara. Kung ito ay i-invest dito lamang sa bansa at kung ito ay kikita at mapupunta sa pensyon ng ating mga kababayan at magagamit sa mga basic services na mapapakinabangan din ng ating mga kapwa Pilipino, isa itong magandang proyekto. Pero ayon kay Recto, kung ilalabas na ang pera sa bansa ay ibang usapan na ito. Tiwala naman si Recto na hindi agad maipapasa ang naturang panukala dahil mahaba-habang debate pa ito. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Ralph Recto. Where they can invest. Nasa charter yan ng GSIS. No? Siyempre, pinag-aaralan ko rin kung dapat bang gamitin ang pera ng GSIS, SSS dito sa Maharlika Fund. So ako, conceptually, kung pinapayagan natin ng GSIS yan, at sabi ko nga, para sa akin, wag ilalabas ang pera sa ating bansa. Nag-iikayat nga tayo ng foreign direct investment na mamuhunan dito, tapos tayo, pera natin ilalabas natin. Para sa akin, basta dito invest, like I said, I gave you a few examples. You could have an airport. Yan, mapapakinabangan yan. Nagbabayad tayo ng terminal fee dyan. So kung kikita yung fund niyan at mapupunta sa mas mataas na pensyon,
ng mga nagko-contribute ng pensyon, bakit hindi? Ang pahayag ni Representative Ralph Recto, ang mambabatas ng galing sa Batangas. Samantala, suportado naman ni Agri Party List Representative Wilbert Lee ang pagnanais ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na paigtingin ang paggamit at mapakinabangan ng husto ang makabagong teknolohiya upang mapalakas pa ang sektor ng agrikultura ng bansa. Ayon kay Congressman Lee, kaakibat ang iba pang reforma o pagbabago sa pamamaraan ng pagsasaka, pagtatanim at pag-aalaga ng iba't ibang uri ng hayop. Kasama na ang aquaculture, kinakailangan talagang maipaabot hanggang sa tinatawag na grassroots level ang agri-technology. Matatanda ang ginawa ni Pangulong Marcos ang pahayag sa kanyang pagbisita sa mga opisyal ng International Rice Research Institute kung saan pumukaw sa atensyon ng Pangulo ang mga bagong teknolohiya na nai-develop at ginagamit ng naturang International Research Institute. Sa mga naging pahayag ng Pangulo, sinang-ayunan ito ng mambabatas na dapat tularan ng Pilipinas ang iba pang mga bansa na mumuhuna ng husto sa agri-technology nang sa gayon masolusyonan ang ilang hamon para mapalakas ang produksyon ng kanilang agriculture sector. Inihalimbawa pa ni Congressman Lee ang the Netherlands at Israel na maliit ang kanilang agricultural land kumpara sa Pilipinas pero nagkakaroon pa sila ng surplus sa kanilang production dahil sa paggamit ng makabagong teknolohiya. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Entertainment News. Update muna tayo mga kabombo dahil yung gunman sa Lady Gaga dog robbery ay nasentensyahan na. At update din tayo dun sa K-pop member na si Jin ng BTS ay formal nang inanunsyo raw yung kanyang pagpasok sa military dun sa South Korea. May report si Bombo Chilemprido. Yes, mga kabombo ka Star Nation, formal na inanunsyo ng Big Hit Music ang military enlistment ng K-pop member na si Jin. Ang seremonya ng pagpasok ng K-pop member ay 1 oras at dapat na obserbahan ng mga tauhan ng militar maging ang kanyang pamilya. Matatandaan na noong Oktubre inanunsyo na ang lahat ng miyembro ng BTS ay kailangan ng sumali sa mandatory military service at hiniling rin sa mga fans ng miyembro na huwag na o iwasan na munang pumunta at patuloy naman ang pasasalamat at pagmamahal at suporta na binibigay ng mga fans matapos ang desisyon na pagsama sa military service ng K-pop member. Sa ngayon, hindi na inanunsyo kung ano ang eksaktong petsa ng enlistment pero balak ng miyembro ng BTS na muling magtipon bilang isang grupo sa taong 2025. Samantala, sinintensyahan ng 21 years na pagkakakulong ang gunman o nagtangkang nakawin ng premyo at alaga ng Hollywood singer na si Lady Gaga. Si Howard Jackson, isang 20 years old na pumasok sa no contest plea at pinapanagot dahil sa kasong robbery at assault. Nakakulong ang 2 pang salarin dahil sa nasabing krimen. Kasunod ng insidente, nag-alok si Lady Gaga ng $500,000 reward para sa pagbabalik ng kanyang mga aso. Sa ngayon, pinapaigting na ng pulisya ang investigasyon kung ano nga ba ang target ng mga suspect sa krimen. Para sa Entertainment News, ito si Bombo Chilemprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 15 minuto na makalipas ang 12:00 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa mga karagdagan pang balita, nagkaroon na ho ng pagkakataon ng kampo ng aktor na si Vong Navarro na makapaglagak ng piyansa. Yan ang kinumpirma ng kanyang abogado na si Attorney Malyonga kasunod na nga ng mga development sa Branch 69 ng Taguig City Regional Trial Court. Sad pa ng abogado na inaasahan nila ang mga ganitong development ngunit ayaw nilang puwersahin sapagkat may mga proseso na kinakailangan pagdaanan. Nasa 1 milyong piso ang inirekomenda na ilagak na piyansa para sa pansamantalang kalayaan ng aktor na si Vong Navarro na nahaharap sa kasong panggagahasa na inihain naman ng modelo na si Denise Cornejo.
Sa karagdagan pang mga balita, nakatakdang simulan muli ng Commission on Elections ang kanilang voter registration at register anywhere ng mga proyekto sa huling bahagi ng buwan ito kasunod ng pagpapaliban ng 2022 barangay at sangguniang kabataan elections. Inihayag ng ahensya ang schedule ng registration ng mga botante at sinabi ni Attorney Abigail Claire Carbero Liacuna, COMELEC and Education Information Department Director 3 na muling magsisimula ang regular voter registration sa darating na December 12, 2022 at tatagal hanggang January 31, 2023. Ang pagpaparehistro ng botante ay isasagawa Lunes hanggang Sabado mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon maliban sa December 24 at 31 ng kasalukuyang taon. Isasagawa ang regular voter registration sa lahat ng opisina ng COMELEC. Ayon pa kay Attorney Liacuna, muling isinaktibo ng Commission on Elections ang kanilang Register Anywhere na proyekto para sa mga taong mula sa kanilang mga permanenteng tirahan dahil sa trabaho, negosyo o pag-aaral. Liban pa dito mga kabombo at Ka-Star Nation, magsisimula na ding muli ang registration sa ibang bansa sa December 9 hanggang September 30, 2024 para sa mga Pilipinong nasa ibang bansa sa petsang April 13, 2025 hanggang May 12, 2025. Samantala, yung proposed 5.268 trillion pesos na 2023 national budget ay sinusuportahan din ho ito ng ilan pang mga mambabatas sa kabila ng matinding debate na kanilang pinagdaanan. Pero ilang mga senador nais pang malinawan na sa yung mga ini-adjust na pondo sa ilang ahensya ng gobyerno. At may pag-uulat dyan si Bombo J.C. Galvez. Bombo Dennis, sinuportahan umano na ilang mga mambabatas ang proposed 5.268 trillion pesos 2023 national budget matapos ang mahabang pagkakasunduan at deliberasyon ng Senado at Kamara. Unang nagpahayag ng suporta si Senator Alan Peter Cayetano matapos iharap ni Senate Finance Committee Chief Senator Sani Angara ang bicameral report on the disagreeing provisions ng kapulungan ng Senado at ng Kongreso. Sa pagdinig sa Senado, iminungkahi din ni Cayetano ang 5-year plan para sa implementasyon ng pondo. Anya, kung hindi daw maipatupad ng maayos ang pondo, ay isang problema raw ito gaya ng korupsyon. Dagdag pa niya, dapat daw umano mas maging aktibo ang Oversight Committee in a sense na maaari raw magsama-sama ang minorya upang magkaroon ng isang uri ng scoreboard na pwedeng pagsang-ayunan sa administrasyon. Paliwanag ni Cayetano, ang tagumpay nitong budget, tagumpay ng administrasyong ito at tagumpay umano tagumpay ng taong bayan. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Senator Alan Peter Cayetano. So at this point, I just like to congratulate the House, the Senate panel, of course, the Executive Department in all the hard work into the budget, considering it's a transition year. The first year of administration is always difficult because you're elected in May, get off into office at June 30, usually nakahanda na budget, and then you have to put in your priorities and pass it now. So in that respect, and after hearing Chairman Angara's report, parang gusto kong suportahan without any reservations dahil napakagaganda ng mga ni-report niya, no? And I'm sure 100% na lahat ng report niya is within the budget. Yan ang bahagi ng pahayag ni Senator Alan Peter Cayetano. Humingi naman ng paglilinaw si Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III kay Finance Committee Chairperson Sani Angara tungkol sa mga pagsasaayos sa budget ng ilang departamentong kasama sa Bicameral Conference Committee report sa General Appropriations Act of 2023. Ayon kay Pimentel, may ilang departamentong nagkakaroon ng budget swings o nauwi sa mas malaki o mas maliit na budget sa Bicameral Conference report kumpara sa version ng Senado na naaprubahan sa ikalawa at ikatlong pagbasa. Bilang tugon, sinabi ni Angara na ang pagkakaiba sa pagitan ng mga version ng National Expenditure Program at General Appropriations Bill at ang BICAM report ay kadalasan dahil sa paglilipat ng program mula sa unprogrammed to unprogrammed appropriations. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita, all set na ang Supreme Court sa isasagawang oral argument sa petisyon na kumukwestiyon sa pagpapatupad ng No Contact Apprehension Policy o NCAP at mamayang alas 2 ng hapon itinakda ang oral arguments.
Una nang ipinag-utos ng Supreme Court ang pansamantalang pagpapatigil ng implementasyon ng pulisiya sa 5 lungsod sa Metro Manila kasunod ng mga petisyon laban dito. Kabilang sa mga nagsampa ng petisyon ang transport groups na Kapit, Pasang Mazda, Altodap at Akto. Gayon din ang isang abogado na nagmulta ng 20,000 pesos dahil sa no contact apprehension policy. Sinabi ng petitioners na walang legal na batayan at labag sa saligang batas ang implementasyon ng NCAP kaya ito dapat ipagwalang bisa. Samantala, kasalukuyan ang biniberipika ng Philippine National Police ang dahilan ng umano'y pagkamatay ng dating vice alkalde ng mula ho sa lalawigan ng Batangas na si Richard Ricky Recto. At ito'y matapos ho ang ilang ulat na nagsasabi na nagpatiwakal umano ito dyan sa lungsod ng Pasig. Sinabi ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Redrico Maranan na sa ngayon ay kumakala pa sila ng report ukol pa rin sa naturang pulisiya, ukol pa rin sa insidente. Samantala sa bukod naman na pahayag ay nanawagan ng privacy at space ang naiwang pamilya nitong si Recto, kasabay na rin ng pagpapaabot ng pasasalamat sa mga nakikiramay at nagpapaabot ng panalangin para sa kanya. Kung maalala mga kabombo, dati nang naharap sa ilang mga kaso at reklamo ang dating ito ho ay vice gobernador, pagwawasto sapagkat may mga kaso ho itong kinakarap dati matapos siyang masangkot sa ilang mga issue. At itong Philippine National Police aabot sa 619 million pesos ang halaga ng kinita sa nakalipas na 4 na taon. Mula ito sa ipinatupad ng National Police Clearance System o NPCS ng pulisya sa bansa na naglalabas ng mga police clearance na isa sa mga requirements na hinihingi para makapasok sa trabaho. Ilang mga transaksyon sa gobyerno at maging ang mga dayuhan na nais magtayo ng negosyo sa bansa. Ayon kay Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr., ang naturang halaga ng kita ng pambansang pulisya ay mula sa mahigit 4.2 million pesos ng mga police clearance na inisyu nito sa ilalim ng naturang sistema. Bukod dito ay ibinida rin ni Azorin na naging daan din ng Philippine National Police Clearance Systems para maaresto ang 294 na mga individual na mayroong outstanding warrant of arrest habang nagtatangkang kumuha ng police clearance. Ito ay matapos na ipatupad ng pulisya ang mandatoryong pagkuha ng police clearance sa lahat ng mga nagtatrabaho sa Philippine Offshore Gaming Operations o POGO. At batay kasi sa datos ng pulisya, sa ngayon ay nasa mahigit 12,000 police clearance na ang inilabas nito sa mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO workers mula noong September 26 hanggang November 30, 2022. Kuha pa tayo ng dagdag na balita. Itong Philippine National Police nakapagtala raw ng 6% pagbaba sa focus crimes dito sa ating bansa. Alamin natin kung ano pang ibang detalye. Bombo Marlene Padiernos, please come in. Muling nakapagtala ng pagbaba sa bilang ng focus crime sa bansa ang Philippine National Police. Sa ginanap na pulong baritaan sa Campo Crame sa bahagi ng Quezon City, ay ibinida ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. na batay sa datos na inilabas ng Directorate for Investigation and Detective Management, nabawasan ng 1,167 incidents ang naitala nito. Mula kasi sa dating 16,469 na bilang ng 8 focus crime na naitala sa bansa noong taong 2021 ay bumaba na ito sa 15,482 ngayong taon. Ang naturang datos na iniulat ng pulisya ay sinasabing nasa 6% ang katumbas sa pagbaba sa focus crime sa bansa sa loob lamang ng 5 buwan mula noong Hulyo 1 hanggang Nobyembre 30. Kabilang sa mga nasabing 8 focus crimes ang theft, physical injury, rape, robbery, murder, homicide, motorcycle theft at vehicle theft. Narito pa ang dagdag na pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Available data support my statement that crime incidents are kept under control by preventive police presence during the holiday season, which is further validated by the 119-day crime environment record that show crime numbers consistently dipping since August and onwards through November. Based from the DIDN data covering the period from July 1 to November 30, 2021,
versus same period 2022. There was a notable decrease of 8 focus crimes from 16,469 for 2021 to 15,482. Yan ang bahagi ng pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Samantala, bukod dito ay iniulat din ng pambansang pulisya na sa taong ito ay pumalo naman sa 92.64% ang crime clearance efficiency, bahagyang mas mababa kumpara sa naitalang 94.73% noong nakaraang taon sa kaparehong panahon. Habang na 61.28% naman nakabuo ang bilang ng crime solution efficiency ngayong taon mula sa una nang naitala noong 61.28% noong nakalipas na taon. Bumaba rin sa 5.32% o 56,554 ang naitalang non-index crime sa Pilipinas mula Agosto hanggang Nobyembre ng taong ito, mula yan sa dating 59,734 na una nang napaulat sa kaparehong panahon noong nakaraang taon. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, yung Ibon Foundation naniniwalang kaduda-duda at delikado yung Maharlika Fund. Ano kayang iba pang update o basihan ng Ibon Foundation? Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Iloilo. Duda ang non-profit institution na Ibon Foundation sa totoong pakay ng Maharlika Fund. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Ibon Foundation Executive Director Sunny Africa, sinabi nito na nakakatakot ang nililikang pondo bagamat sinisilaw tayo na may daang-daang bilyong pisong bansa. Delikadoan niya ito dahil posibleng magamit ito sa pansariling interes at maibulsa ang pera ng bayan. Ayon kay Africa, hindi tama na magpanggap ang Pilipinas na may sapat na yaman. Hindi rin anya kaya ng Pilipinas ang isang sovereign wealth fund dahil wala tayong surplus cash at sa halip ay may malaking budget deficit. Kaduda-duda rin anya na kapag naitatag na ang pondo, dapat daw na mag-ambag-ambag ang Bangko Sentral ng Pilipinas ng katumbas na 10% ng kita ng remittances ng overseas Filipino workers at panibagong 10% naman sa kita ng business process outsourcing sector, mga bagay na hindi naman pera ng Central Bank. Napag-alaman na ang Sovereign Wealth Fund ay nagmamandato sa Government Service Insurance System na mag-ambag ng 125 billion pesos, gayon din sa Social Security System na 50 billion pesos, Land Bank of the Philippines na 50 billion pesos, Development Bank of the Philippines na 25 billion pesos at mismong National Government na 25 billion pesos. Posible rin anya na mangyari sa Pilipinas ang naranasang bangungot na dulot ng One Malaysia Development Berhad Scandal, kung saan ang Sovereign Fund ay kinurakot ng dating Prime Minister ng Malaysia na si Najib Razak at asawa nito na si Rosma Mansor. Medyo nakakatakot siya kasi yung nililikhang pondo, bagamat sinisilo tayo na may halagang daang-daang bilyong piso, delikado siya kasi binibigyan ng control yung isang unaccountable na body dun sa daang-daang bilyong piso, including yung pension funds. Sa amin, hindi tama na magpanggap na mayaman ng Pilipinas na meron siyang labis na yaman na pwede invest sa gatong klaseng bagay. Mas maraming kagyat na pangailangan na pwede paggamitin niya. Si Ibon Foundation Executive Director Sunny Africa. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Alam nyo ba mga kabombo at ka-Star Nation, ang bisperas ng Pasko o December 24 doon sa Japan, ang pinakaromantikong araw dahil ito ay itunuturing nilang bersyon ng araw ng mga puso. Ang mag-asawang Hapones, lalo na ang mga pinakabata, ay nagbubuk ng mga hapunan sa mga romantikong restaurant at ang mga tindahan ay nagbebenta din ng mga romantikong regalo sa Pasko para sa mga papasok sa kanilang kainan. Mga kabombo at ka-Star Nation, 19 days to go
bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa takna sining alas 12, balik diri sa pagpangalagad sa bombohan ay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Sa sining matinion nagalaom kita nga masabat ang palamangkutanon sa tagsa ka individual, tagsa ka taxpayer, tagsa ka commuter, pumuluyo kag subongman, estudyante kag mga empleyado nga nagaagi dira sa Ungka flyover kon nagaagi dira sa may area sang Ungka Haro hasta iya sa Ungka Pavia, hasta na nilang sa banwasang ganane. Now, focus kita diri sa 680 million pesos karon nga Ungka flyover. Nga kun sa din ginakibot sang mga Ilonggo kun para sa din ining arko. Unati pinsar naton basi ko na-inspire ang International Builders Corporation nga mong kontraktor sina ng proyekto, na-inspire sila sa ginatawag sini iyang FIFA World Cup fever. Kay ang arko do net na lang kulang do goal na sa naglain sini nga stadium nga ginahiwatan karon sa round of 16. Sa nagaparay nga FIFA World Cup 2022. Sa aton sini nga mga kabombo kag may mga impormasyon man kita banwa nga nabaton nga inikuno kay magin palagyan ini agod nga ma-regulate ang nagaagi sini nga mga salakyan. Kag by means of regulation, ang mga light vehicle lamang ang pagyon dira. But just to be specific, what kind of light vehicles ang panugutan nga makalabay dira? Ano ang specific nga pag-limit sa height or weight or capacity sang isa ka salakyan kay as per the design sa aton sini mga kabombo, iniiya para sa all types of vehicle. Why the sudden change? Kay Hello, Big. Bangod nga inibanwa ang nangin depektuso, nangin problemado sa pagtuhaw sang balod-balod sa flyover, pag-usmod sang tatlo ka pundasyon, kag pagbaha sang nasambit sining 680 million pesos nga balor sang Ungka flyover. Now, initially, patigayon ng shoring activities and the next activity, amo iyang jet grouting. Wala iya na mensionar ang pagbutang sang arko dira. That is why nagapamalangkutanon kita karon. Para sa diin, ano ang purpose sang arko? Bilang mga taxpayer, kinamatarong naton and we demand nga mabalaan kung para sa diin na kag ina bala kabahin sang disenyo sang 680 million pesos nga balor sang Ungka flyover. Tiluyag naton mahibaluan ni. Last time sang nagpakigangot kita sa kay Sangguniang Bayan member Petri Manyes nga mo ang Committee on Transportation chairman,
mismo si SB Pit wala sing information kung nga may arko na dira sa aton siniya nga mga kabombo kag nagatingwa man si SB Pit kag iban sino opisyales dira sa Banwas Pavia agud nga mahibaluan, no? Specifically kung para sa diin ining arko, no? Para nga ti palinton man sa pumuluyo. Hibalon tabi kung what's the latest with the Sangguniang Bayan member Pete Remanias. SB, si Bombo Cham, live ikaw sa Bomboanay sa Uto. Good afternoon, sir. Good afternoon, Bombo Cham. Good afternoon man sa mga tagpalamatis ang imong program. Kag sa aton nga mga kasimanwa, may daya din hapon sa inyo tanan. Alright, SB Pete, nagapangulit gid kami sa imo from time to time kay it seems ka daw may ara ikaw iyasang do shall I say siguro may linya ikaw direkta sa kay ARD Alfruto. Kay kung kami magpakigangot siya do medyo mapropinot gid ang iya sining nga linya, but luyang namon may baluan. Any information regarding sa sining arko para sa diin, para sa ano ini sa nga gintukod dira sa Ungka flyover, SB member Trimania, sir? Actually, Bombo Cham, since kinagistoryahan ay kami ni General Fruto, wala na ako naka-contact liwat sa iya. But I was able to ask sa management office, supervisor, kaysa nagligat niya si Mana, may meeting ni sila upod ang DPWH diri sa amon sa Banwas Pavia. Before sila naghiwat sa ilang road widening dira sa may dalom git sang flyover. Kaga kung sa diin may ara sila nga ginobrang rerouting sa mga salakyan nga nagagi dira. Sunod sa pamangkot naton nga supervisor sa nga Pavia Traffic Management Office, sunod sa DPWH, amoy nang kunong do barrier nga kung sa diin ang mga dalagko, ang mga tag-as nga traffic dira. So that would kumbaga pa amo na siyang do, we call that do vertical clearance or arc para at least maprohibit ang mga tag-as nga truck nga makaagi dira sa nasambit nga flyover, Bombo Cham. As per going through sa kontrata sa sining documents nga gin provide sa Department of Public Works and Highways, the design was for all types of vehicle, SB. Sa paghambal mo sa kon nga why man ikaw makaistoryana sa kay ARD Alfruto, it seems nga do limitado ang mga information para iya sa mga opisyal man sa Banwas Pavia regarding sa panibag-o sining nagtukod dira sa Ungka flyover, SB. I'm so sorry, I cannot really understand your audio very well. Magwa na lang ko din sa venue naman, Bombo Cham. I'll try to look for a good signal, Bombo Cham. Okay, sige. Matry na lang kita, engineer, kung phone patch na lang kita, siguro, para nga salida kita sa kay SBP Trimanias. Kay siyempre bilang Sangguniang Bayan member, bilang chairman sang Committee on Transportation, aton sini nga ginapinsar nga may lakip man siya tani sa gina-inform kung ano dira ang mga development, improvement or whatsoever regarding sa sining Ungka flyover kay ti nakatuga na ini sang tuman iya kamalawig nga huol, no? Sa ngalan siya sang pag-manage sang traffic. All right, SB, silingko ginpakita ko niyang nauyata namon nga dokumento kag nagapayag nga for all types of vehicle ang design sang 680 million pesos nga Ungka flyover, but may ara sang sudden change kung sa diin pinabutangan sa vertical clearance or sang arko nga na, SB? Yes, Bombo Cham, no? Actually, personally kita mismo na tingala man. Kaya sunod din sa original nga design, wala pa to na mention ang load capacity. At that time nga nag-meeting kami in 2019. That is why nga sang nagliga, nagpamangkot kita sa DPWH. Kaya may present na silang original design sa amon sa Sangguniang Bayan, sang nagliga, no? Sang ilang hambal nga flyover.
So that's why nga we're asking kung anong revised design para at least mabalan man naton. Kag you're also going to ask them kung ano ginman may load capacity, load limit man ang flyover. Kaya sakto na sa Bombocham no nga balaan naton nga i-disenyo na nga ang mga salakyan pwede kita kasagi sa babaw. But it was not mentioned nga kung may load capacity Bombocham. Oho, kagti kung na-specify dira ang load capacity, SB, butsilingon niya may ara sang particular nga mga sahi isang salakyan, just like abisang ining ginatawag siniyang auto bala, sedan, hatchback, mini truck, or whatsoever dira nga mga light vehicles nga naka-specify nga amo lang ni ang pwede maka-agi, SB member Trimanya, sir. Yes, sakto na Bombocham no. Like for example, naton ginagin pamangkot kay do ang clearance. Like for example, what if may truck na karon nga nubo lang siya pero mabugat, pwede siya kaagi kay makaigo man siya da sa ginbutang nga vertical clearance. I think DPWH has to explain or to inform everyone kung ano ginang purpose na para at least maintindihan naton. Kag kami man dira sa Sangguniang Bayan, maski dili man sa city, we can also come up of a legislative action para at least mabuligan man natin sila. And of course, we have to consult man and we have to inform man sa mga motorista. Kay everybody nag-expected nga tiyan mo ng flyover, ang main purpose na is mahaganagan ang trapiko dira sa Ungka. And dapat gitani nga ma-explain sa pumuluyo kung ano ang kinutuyo sinang vertical clearance or ARCO magibutang sa DPWH Bombocham. SB, ma-update lang ako sa sining resolution nga ginpasar nimo. Ang imo sining nga sulat to request sa kay 2nd District Congressman na Mike Coriseta. Kamusta na to? Yes, Bombocham, kapasalamat kita ko sa amon nga presiding officer, kay Vice Mayor Bibo Hiroche, sa ako ng mga kaupod nga mga Sangguniang Bayan sa Pavia. Sa nagligat nga Lunes, ginbaton, ginaprubahan ang ginpasar naton nga resolution. Na resolution supporting Congressman Michael Coriseta as he makes representation in Congress to urge DPWH Central Office to implement appropriate engineering solutions and expedite the construction sang Aganan flyover. Again, napasar namon kag as next week hopefully mapadala namon kay Kong Mike. Kag Bombocham, galaog gid kami. Ngati sa madasig nga panahon maapathag ni sa pumuluyo kay dumadugay na nga tion nga nagahulat ang mapabyanon ang mga motorista nga nagagidara. Kung ano gibala ang rason nga nag-usmod kag ano nga mga engineering solutions. Kaya actually sa October 24 Bombocham nag-appear si Engineer Al Fruto sa amon sa session kag naghambal siya. Ngati before Christmas magabukas na kun miyara na silang engineering solutions. Pero in fairness sa DPWH kag sa contractor, ang hambal ni Engineer Altruto, ready na sila anytime kung anong ipaobra sila po. Alright. Sige, bantayan naton ina kay kami diri sa syudad sa Iloilo nga nagaagi man dira, no? Para nga makakadto man abi sa Banwasan Pavia, Banwasan Santa Barbara kag iban sini nga mga kabanwahanan, nagagamit kami diri sa syudad. Kita tanan nagagamit sinang area kag of course kung matigayon nga mahuman, magamit man kami sa flyover. Amo man lang aton sinadiri ang tinutuyo, mais ang congestion sa traffic dira para mangin matawhay ang aton sini nga transportasyon. SB member Trimanya, sir. Yes, Bombocham, sakto na. Kaga sang Lunes man nagpasar pagkikita sang isa ka resolution nga gina-urge nato ng DPWH ang mga public utility companies, ang mga distribution companies or utility companies nga kumiyara silang pag-ubrahon ng mga engineering kag construction works dira sa munisipalidad sa Pavia. They have to coordinate with the local government unit sa PNP, sa amon nga Pavia Traffic Management Office. Kag kumiyara sila nga pag-request nga mga road closure as well as rerouting. They really have to coordinate with mainstream media katulad sa inyo, Bombocham, para tanan kita mabulig inform sa mga motorista nga for this area, for this time, for this day, on this day, iwasan na naton. Kay natabo sang nagligat nga Sabado, pertigid kagutok ang pagpugok dira sa mga motorista kay wala gid sila na-inform nga may ara kini nga pag-obrohon nga road widening dira sa idalom sang flyover Bombocham.
Alright. SB, hindi na ako magkuha pag insang dugang sinisang imo at tiyempo. Walang kung may importante ikaw din nga gina-hit so man. Thank you so much, SB, for giving us time here sa Bombo Radio. As always, good afternoon. Thank you so much, Bobo Cham. Merry Christmas and God bless to everyone. There wavit si SB member Pete Rimanyas, ang Committee Chairman on Transportation. No? Team mismo siya ganina budlayan na maglabot kay Engineer Al Fruto. No? Last time nga naglabot kita kay Engineer Al, ang Assistant Regional Director naton, according sa istorya sa Bombo News team, si ARD Al Fruto ara sa Metro Manila kay may pagkigsapol with Secretary Bunuan sa aton man sinikaron niya nga matag palamati. Now, ginadala naton ining nasambit sini nga issue kaysa nasiling ko na banwa malawig ng tion nga nagantos na temprano ang kalbaryo kag perwisyo para iya sa mga motorista. Taxpayer in general. Nga kung sa diente, why iya sang kasiguraduhan kung ano ang himuon nga solusyon sang Department of Public Works and Highways kag subong man sang working hand-in-hand nga kontraktor nga International Builders Corporation. Sa nasiling tana kag sandigman sa payag ni SB member Pete Trimanyas nga original design para kuntani sa all types of vehicle. O galing bangod ginagtuhaw na ining depikto sa ungka flyover sa aton sinimatag palamati kag dugangan pagid iya sang singgitan sa mga commuter, mga taxpayer nga hindi na sila iya maka-agwanta pa sang halit nga natugas sining kontrobersyal nga 680 million pesos nga ungka flyover. Uy kita sang mathag sinadriyang eksplanasyon kung nga agulpihada lang niya pinatindugan na dira sang arko. Sa karon, all we can do is haom-haom. Haom-haomon lang naton kung para sa dini ng arko. So pila sa mga haom-haom naton dira, una bes, nga ginpatindugan lang dira sang arko para iya nga magamit ang ungka flyover kag matahaw-tahaw na ang pagtalakay naton ini sa kahanginan nga ginasukot naton ang International Builders Corporation kag Department of Public Works and Highways nga na-perfect na nila ang pag-construct sang dipiktuso nga proyekto. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Ti just for the sake nga para magamit lang kag mapaganagan na iya, mapatahaw-tahaw kag mapabrubugnaw na ang kainiton sang ulo sa nga mga taxpayer nga tagsa sila ka maglabay dira nga area, kalbaryo para sa ila bangod mas pagpugok sa lagas trapiko, ginbutangan sang ulo arko para nga ma-regulate ang sarang nga mag-agi iya nga salakyan kag hindi na magusmod kay manti hindi na makadala sa mabugat sini nga salakyan. Sa aton sinimatag palamati. But hibalo naman naton kay humalin pa iya sang nagligad sini nga mga sinimana bangod sa katunog sang panawagan sa mga taxpayer sa aton sini iyang mga opisyales. And of course, panawagan man naton nila sa Bombo Radio nga aton siniyang nga mga representative ang mga tindog kag magahimo sang representasyon tuhoy iya sa pagpahusisa sa sining 680 million nga balor sang ungka flyover. Si Lone District Congresswoman Jan Baronda kag 2nd District Mike Curiseta,
Congressman Mike Coriseta, nagpakigsapol sa kay DPWH Secretary Bunuan. Together with Department of Public Works and Highways Regional Director Neri Bueno. Sa aton sinima kabombo. Ti balonta kung ano ang ila sininga na istoryahan kag may mga date bala nga ginhatag sa kung saan una liwat nga magamit kag mapuslan sang pumuluyo inang kontrobersyal nga ungka flyover. Sa aton sini nga panumbalik banwa, i-check naton ang linya sang aton sini nga mga representatives. And of course, sa bahin sa siyudad sang Iloilo, sa ginahingyo man ni SVP Trimanyas nga magpatigayon sa nga traffic rerouting scheme or adjustment, ang PSTMO may patigayonon sini nga traffic rerouting scheme dira. Ano ini? Balik-balikan ta matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Oras. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang the battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong distribution utility o kung barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agud mautod o kung makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang nga Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15 agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan.
Ang kapistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Kapis. Kada tuig tanan nga 16 ka mga kabanawhanan sang probinsya ang nagabuligay agod nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inidoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kun wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kun magluto sang pagkaon. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin, naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu.
Ang highlight sang Ati-Atian Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atian Festival sang Kalibo. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kon ang particle pollution ang makatugas sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag
kag New Cell Development agod nga ang cells. Gusto na nakaligad sa takna sining launa balik diri pa sa pagpangalagad sa bombo na isauto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Diri man sa aton sining karon yang pagpangalagad. Luyag naton mahibalwan kung ano ang naging kaundan sa pagsinapol nanday DPWH Secretary Bunuan, 2nd District Congressman Michael Goriseta, Long District Congressman sa siyudad sa Iloilo, Congresswoman Jam Baronda kag ni Direktor Neri Bueno kagapon sining adlaw. May ara ningin man balasang solusyon para iya sa kontrobersyal, dipiktuso, perwisyo, temprano nga kalbaryo para sa mga pumuluyo ining 680 million pesos kabalor sang Ungka flyover. Nga amo ining magapabilin karon iyang ligasiya sa International Builders Corporation para sa iya sining mga kapwa Ilonggo. Sa aton sini karon iyang mga kabombo hibaloon aton ina sa dili ila mamadugay diri man sa aton sini nga palatuntunan na bombohanay sa udto. Magapagkigangot kita sa mga opisyalis naton siniya para nga mahibaluan naton ang dugang sini nga mga impormasyon kaga para mayara man sang pangapyutan pangaptan sa landigan ang mga pumuluyo may kantanan sa sining problema na natuga sang Ungka flyover. Ang oras naton is 7 minutos na nakaligad karon sa takna sining launa diri man sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. May ara bala sang kayuhan sa nasambit sining pag-sinapol. Ibaloon tayo ni Banwa sa aton man sini pre niya nga pagpangalagad. At the same time, ang syudad sang Iloilo sa bahin karon sa Public Safety Transportation Management Office magapatigayon sang ginatawag sini iyang traffic rerouting scheme dira sa may Ungka flyover para nga bisan pa paano makabulig-bulig man sa pag-decongest sang traffic. Iniayhan amo na bala ining nangin resulta sang paghingyo man sang Committee on Transportation sa banwaya sang Pavia, pinagi sa chairman nga si SB member na Petri Mañez sa Committee on Transportation kag subong man sa Public Safety Transportation Management Office naton diri sa aton sining mga kabombo. Iginadala naton inis kanginan ginatukso naton dira kung ano ang makita naton nga mga irregularidad. Kayo na bes, kinamatarong sang mga pumuluy nga mahibaluan sa kundiin nagapadulong ang ila siniiyang kwarta sa tagsa ka mga proyekto nagakadapat kung tani iyang this is where your taxes go. Now, but lately sa kundiin ka man magliso iya, sa bisan diin ka man magpadulong, ang proyekto napaskilan sa tsura sa mga politiko. Pero nanutisyaran nyo, why gina sa may nagpaskil sang tsura nila sa kontrobersyal nga Ungka flyover, no? Siguro hindi man nila gusto iyang ma-associate ang ila sini iyang itsura, orang nawong, orang ila sini nga pangalan sa kontrobersyal nga flyover. Ngagin putos sang dipikto, nagtuga sang temprano nga kalbaryo, silot, para iya sa mga commuter kag taxpayer sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. Ti bilang mga tiglawas sang apektado sini iyang lugar, the 2nd District, particularmente Banwasang Pavia, and the Lone District of Iloilo, dira sa Mayharo, kag ang malain pagin siniya Banwa kay kung magpugok ang dalagan sa trapiko dira sa may Ungka flyover, mabatsagan mo ini hasta iya sa area sang General Luna. Kay kung may mga area nga nagapugok sa pagdalagan sa trapiko, tanan nga mga mayor nga dalanon naton diri sa syudad apektado.
kung ng taon ni Moti. Bisan gani dira mulye luni, pugok man ang dalagan sa traffic dira from time to time. So kinahanglan naton nga ma-manage ini. May ara bala sang good news nga dala ang aton siniya nga mga representative matapos ang pagsinapol with the DPWH Secretary Bunuan. We have on the line si 2nd District Representative Congressman Michael Goriseta. Kong, si Bombo Cham, live ikaw sa Bomboanay Soto. Good afternoon. May nga hapon na Bombo Cham kag may hapon gid sa tanan nagapamati sa Bombo Radio Bombohanay sa Udto. Congressman Goriseta, sir, nagsapol ikaw with Congresswoman Jam and Director Nery Bueno kay DPWH Secretary Bunuan kag ang inyo sininistoryahan na nagtutok kamo sa isa sa mga mayor nga problema naton diri karon sa syudad nga probinsya sa Iloilo, ang Ungka Flyover. Kumusta anong inyo sininga na istoryahan na Congressman Mike? Gusto na Bombo Cham no kay balik kahapon no gin pangabay ko si Kong Jam na kung pwede upod kami kag kapasalamat man gani ako sa iya no paagi si iya. Hello. Yes, Hello. Kong, go ahead. Ay, Kong. batiwan ako, sige. Ayari ako sa Congreso. Again, si Kong Jam, no, kung saan no, kami pwede makamit, no? Hindi na pwede lawigon, but may istorya naman si Secretary Manny Bunoan, no? Kahapon, mayo man kay naghaatag sa sang tion niya na mamati sa amon na tukod man si RD Nery Bueno no kag si Yusek Cabral no kag dito amon gin istoryahan ang parte sa traffic kag tanan nagapamangkot nagahulat kung ano na gid man bala ang sitwasyon sa Ungka Flyover kag dito ang ginpalabot ni Secretary Bunoan nga nagpadala na sila sa geotechnical team no o kung amo na sila ang nag-determine sa mga sa idalom sa mga bato o kung sa ang soil analysis bala kung aparte dira sa Ungka Flyover no kag may yara man sa audit team nga ginpadala man halin sa central office nga purposely amo lang gini ang obra no nga lantaw no sa kung ano giman kay gina-work back abi nila kay July 1 sila nag-assume pareha sila duwa ni RD Nery Bueno kag tanan halin pa ni sa previous na mga pulungko na mga opisyal no kag may also nagdugang pagin sila na may gin-hire sila na third party nga eksperto sa patag sang structural design no nga naga-work closely or hand in hand man sa DPWH na mga tao no kag ginpamangkot man to ni Kong Jam gani kung mga sanolgid na pwede pagabuksan kay ang tanan nagahulat sa Disyembre ang sabatang sekretary nga hindi man luyag gusto nga i-sakripisyo no ang safety sa mga nag-alagi no kagti ang nearest possible date ako hindi ko well ang nabatian ko lang was third week no of January tinguan gid na mabuksan no kay ongoing subong amo man tong ipamakot ko ani kung ano na ang status kahapon lang no may ginpaabot sila nga mga team which amo na ginahulat naman na Bombo Cham no kay after ko no sang ang pag-abot kapag lantaw sa mga technical na mga tao ma-report sa iya kag amo na lang na diyon paghatag nila sing official statement kag report na tuhoy sa Ungka Flyover Bombo Cham. So why gali labot diriya ang namin ko wala pa niya gali na dala kag ining move nga shoring and the jet grouting local lang niya. What I mean is local nga iyalan niya sang DPWH Regional Office 6 nga kuntani solusyon sa sining pag-usmod sang tatlo ka pundasyon sang Ungka Flyover pero as far as I've known Congressman Mike nga do
why ginto makahatag sang solusyon kag daw hindi ginto makatrespasser. That is why nga nagdangop sila sa central office agod ipalantaw ini kag kung ano pagid ang mas nagakaigo pagid nga engineering intervention or solution nga best way para nga mapasiguro naton nga when the time comes nga pagabuksan na ina, safe para sa mga motorista naton, Congressman Mike? Husto ina Bombocham, no, do mo man paghangop ko, no, pag-insindi ko kahapon na may ara ta ginatawag non mga remedial measures or temporary measures, pero ang ginalaga sang sekretaryo sang NISEC Bunuan amo ang permanente nga solusyon. Amo na nga kun nga ang hindi pagid mahingagaw, no, o mabuksan sa ini nga Disyembre, no, kag namangkot kani nag si Kong Jam na kung saan unagidman kag ako hindi ko magambal nga definitely, no, kung ako lang yung maglantaw amo to na nalabutan man, no, na-mentionar ang around third week of January, no, kay ongoing pa Bombocham. Kahapon lang kung di ko magsala, no, Monday kahapon may ginpaabot sila na mga geotechnical nga team na mga na tao kag may third party na nga expert on structural design. Hulaton lang ni Secretary Bunuan nga mag-report kag mag-obra sang ilang findings kag amo na dingan paghatag ni Secretary Bunuan sang recommendation or sa gani mismo istorya man namo ni Kong Jam na kung willing siya later on once mayara na sang report or investigation, kung willing siya magpa-interview or maghatag sang iyang opinion, sang iyang statement, no, okay gid siya, welcome gina kuno na kay siya mismo personally on top of the situation kag lantaw gid ang mga gin-explore ang possible na mga solusyon, no, nga gilayon matapos una na maubra matapos kag mabuksan na ang Ungka flyover, no, kay pon maayo man ang pamatian niya kami gintagaan niya kami tiyempo kag nangapay man siya hula ang report, no, nga halin sa mga technical na mga team na nagin-forma sang DPWH Central Office nga specifically amo lang gini ang ila pagtutukan kag pag-obrahon na Bombocham. Alright. Kong Mike, ginaklalits kid naton, no, ang imo sini nga effort together with Congresswoman Jam sa pagpalabot sa nga concern direktamente kay Secretary Manny Bunuan sini nga concern naton sa Ungka flyover, but lately may ara sang nagtuhaw kag kakibot man gani namon abot kun na siplatan mo man ini Congressman Mike ining pagbutang sang arko bala, no, dira sa approach kag dito sa sideman sang approach sang banwa sang Pavia. Nakapropamangkot ka na ni Kong Mike sa DPWH sabi sa regional office or even sa kay Director Nery Bueno kay upod kamok gapon kung anong purpose sining arko dira, Kong Mike? Ang purpose na is gusto na pumbutam kay ako nakanotar man ako kag nanotisyaran ko man kaging pamangkot ko si RD Nery Bueno kung ano ang purpose ang daw arko, no. Well, ato dani sa test load sila, no, mapaagi sila sa mga light vehicle, mga salakyan, no, kag lang taon ang epekto sa mga pile sa poste kung may depression or may mga movement, no. Amo to ang purpose, no, kay may plano na gid man pabutangan or paagyan sa mga light vehicle, no. Siguro amo pa na isa pagidbombo siyang naging diskusyonan kung para do test load na lang kung paagyan mga light vehicles, no. Pero kahapon sa pagkaintindi ko daw
do temporary man lang, no? Do temporary man lang na ang ginabutang, no? Why lang ko kabalo kay open-ended, wala man na ano gid, basta ang hambal lang para adto sa test load or kung paagyan sa mga light vehicles, kag hindi pag makaagi ang mga dalagko na mga salakyan o mga truck na may mga karga, Bongbot Sam. Hello. Congressman Mike, thank you so much sa pag-share man sang tiyempo diri sa Bombo Radio kag paghatag sa amon sang ideya tuhoy sa inyo siningagin istoryahan kag ang I do believe gani ang resolusyon sang Sangguniang Bayan amot ko nakalabot na sa imo sininga opisina, pero you made time nga magpakikita kay Secretary Bunuan direkta gid iya, Congressman Mike, sir. Hosto na Bombot Sam, no, kahapon medyo tama ka na ang schedule gani, no, ginhalin ko sa airport, nagdiretso ako sa National Defense kay Kong Buboy Tupas pati sa mga term of mga chief of ano na, no, sa mga aton mga PNP kag nagdiretso man kami din ni Kong Jam, no, kay hindi na ni pwede mapalawig, mapadugay pa, no, kag I think within the next few days base may pag sinapol man, no, ang DPWH sa Metro Manila, pati sa gyapon ni sa ato na ungka flyover, no, either tomorrow or within the week, no, may ara man sila nga meeting, no, with regards sa amon sa ungka flyover. All right, Congressman Mike Goreseta, sir, thank you so much. Maayong hapon gid sa imo. Salamat man, Bombo Cham, kag may hapon sa imo kag sa tanan na gapamati sa Bombo Radio. Jerry Wavit, si 2nd District Representative Michael Goreseta. Pisar nga way pakaabot kung nagapamati man da si SB member P3 Manyas, no? Pero lain pag niya kay to make representation pag itoya mo sa House of Representatives regarding sa problema sa tawag siya gani ungka flyover, pero kagapon si Congressman Mike gani nagambangat hindi na ni pwede mapadugayan ang amo sining sitwasyon, dapat idalo na ni namon dito, no, direktamente sa concern sang tiglikom sang Department of Public Works and Highways sa aton sini mga kauturan. Now ang aton sini iyang nahibaluan sa ila sini nga meeting is that subong pa lang masugod ang investigation sa Department of Public Works and Highways Central Office. Butsilingon sa mga nagliligad nga mga statement sa Department of Public Works and Highways nga ginahulat na lang ang engineering intervention, ang lihok sa Central Office, sa aton sini nga mga kabumbo, palapaw ka istorya to. Nga palapaw ka istorya, si Congressman Mike na ginaghambal direktamente naghalin sa baba sang tiglikom sang DPWH. Nga subong pa lang sila iya mapatigayon, no, or sang Monday or subong, no? Subong kay ti kagapon pala to na istoryahan mo. Nagpadala sang geotechnical team agod magdetermine, magpatigayon sang soil testing. Kag nag-hire sang third-party expert agod nga lantaw, mag-oversee, mag-check sang structural design sining ungka flyover sa aton sini makabombo. So kung pinsaro naton so ano nga niging sira liwat? Giman nung ay sira October 18? October 18 kay ginbuksan September 18 mo.
sa aton sini makabumbo. So humalin sang tion nga ginmandong pagpasirado kag from time to time halos adlaw-adlaw nagatisikyar kita kuno development kay ti nagadapat nga kabigo naton ining ungka flyover now or ang treatment sa sining issue nga dipiktuso siya nga nag-usmod ang iya sining iya nga flyover nga pundasyon nagluob-luob dito sa babaw, nagbaha dito sa babaw. Tratuhon naton ini nga mayara sang sense of urgency. Pero ano? Gindribol-dribol lamang kita sang DPWH. And for what reason? Nga dribol-dribolon kita. Isa lang sa aton sini nga mga kabumbo makasuma total subong sa akon sini nga panguna-una. Kag nagapati ako nga amo-amo man ang imo sini nga maproseso kag mahambal nga ti tuyo lamang kuntani sa pagdribol-dribol gamiton ng central office, so on and so forth, istorya labador, tinidor, now, palapaw, dalom lunok, dalom langka, tanan na lang nga puno. Kay tiba si ang suring, makadisponer pa malang mo. Basi ang kuno jet grouting, makadisponer pa malang. Tiyan mo ina ang produkto sang working hand in hand sang Department of Public Works and Highways, Regional Office 6, with the International Builders Corporation na perfect nilang dipiktuso sa nga proyekto. Kag subong talang iya nga nabalaan sa aton sini nga mga kabumbo, no? Nga kon wala gali iya to ginkantuan sang duwa naton iya ka mga representante, why man iya ti paghulag? Di ba yan na representative pagkikita? Kag hindi naman lipod sa ibalo sa mga kabumbuta? Nga si Representative Uswag Ilonggo, Representative Jojo Ang, now, is somehow, hindi nga somehow, anong gamiton ko nga tinaga nga English man? No, para athag na lang ti konektado ini siya sadto sa International Builders Corporation. Nagapangontrata ni sila under International Builders Corporation. Oh? Tiyang ginapaminsar naton nga magwadang-wadang kag mamwersa ti para iya nga mapangapinan niya man ang pangalan sa nga IBC nga magpangusisa or shalay say abi magambal nga ti kayuwan nyo na dira kay ganto sa mga Ilonggo kanugon lang sang ginadala ko nga party list nga Uswag Ilonggo proyekto antos Ilonggo ano sugilano nato ni man hindi ba gina-apresyar ginato ng pagpaningwa sa aton sinima opisyales. Sa aton sinima tagpalamati. Tiyang palamangkutanon, ang mayor nga palamangkutanon na mo sini. Ano na ang plastada sa ungka flyover? Anong himuon na dira para masolusyonan? So napatpata na ina. May nagpadala na sa geotechnical team ang central office. Pinagi sa mando ni Secretary Bunuan. Amo sinang pagbasa ko. Correct me if I'm wrong. May third-party expert nga mag-supervise sa structural design, mag-husisa sa structural design. Now, next nga pamangkot, kinapat sabton, saan buksan ina. Tindi mag-commit si Congressman Mike. Kaya hindi iya gusto nga mapaslaw ang mga pumuloy sa segundo distrito, particularmente sa iya siniiyang nga kundi siya laging bunag. No? Hindi gusto pastawon ang mga pabiyanhon.
kay Tito Mandok sa Paviyas, Congressman Mike mo. That is why nga from his end, ako nakuha kong ginyas Congressman Mike kasi niya doon hindi ko yung magbuya bubutsam sa patapos istorya nga third week sa nga January tingwaan nga mabuksan. The term is tingwaan nga mabuksan. Ha? Sa aton sini nga mga kabombo. Ti imagine, imagine kon umpisa pa lang to nga daan sa ginhambal nga kay nag-usmod, ay kudol-kudol, balod-balod, baha sa babaw sa nga flyover. Ti dapat i-treat tani with sense of urgency. Sa aton sini mga kabombo. Ti damo na kuno kalanaan nga namit sa pabiya bombo Umel. Ti basi subong nga guro bukas na. Ti tapos ko di program pag extra ko basi galabay na ko na sa flyover kay ti makadto ko to sa restaurant nga namit na ko sa pabiya kag dinto ko manyaga. Hindi na pwede subong. Alas 2 ko ma-extra, igo ko makapanyaga ron sa stress media, ulcer yung agwa ko. Try to be si Congresswoman Jam before kita kay Sir Jack. No? Bombo Omel, basi nakaland na ang eroplano. Okay, pagtawag tagina kay Congresswoman Jam, nag-aboard gid siya mo sa aton sinimatag palamati. Kondo, alang-alang siya ti, sige lang, why gid sang kontratsin po, tagan pag isang tsansa karon kay we don't understand ang aton sini nga kongresista tama gid ka sako. Nagaprekuraar man sa mga hilikoton para nga ti ibasya yaman diri ang kayuhan sa mga pumuluy sa syudad sang Iloilo. Sa aton sini nga mga kabumbo. Standby sa aton sini karon nga pagpangalagad diri man sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Now, ari pagiring isa galyo. Sa lingko kay Congressman Mike, Congressman Mike, na notisyaran man nagurong arko Tingnan ko na notisyaran ko na siya tingin pamangkot ko na kay RD Bueno kagapon. Ang ambal ni RD Bueno, temporary. Hindi pa gani sigurados ko si Kong Mike kay way isang kathagan mo. Pero para ko ina sa test load. May kontak kita sa bago lang 86 ka mga civil engineer nga mga 86 ka bago nga civil engineer bala nagikan sa Western Institute of Technology. Bumbomel, may kontak kita dira kay mamangkot to tani sa ila kon mag test load kita kinahanglan bala nga mayara sa arko. Ano? Kay sabitan ko nun nila na siyang kadina nga daw dako nga kiluhan. Oh, sus! Tiway ko mo na nagambal sa temprano pa. Sus, Maria ka. Amo nagali mo bumel. Sa aton sinima kabumbo. Inang arko na o pakabitan na dira siyang kadina. Now, teslon mo. Tapos, do kiluhan ang gwa niya. Para paglabay na siyang salakyan, alsahon ng salakyan para mabalaan kung ano kubugat niya. Ang kabugaton niya. Amo na. My goodness. Sa aton sining mga kabumbo. Team interest tanto iyang hindi nyo ni matagan sang hustisya. Masakit niya para sa mga taxpayer. Alang-alang pa si Kong, si Sir Jack na lang. Kay may traffic rerouting scheme ko nga ipatigayon dira ang syudad sa Iloilo. Amo na lang ni aton sining pasalamatan. Amo na lang sining aton pasalamatan kay may mga responsable. Di magita na. Pero may mga responsable kag matutuod kini kaulikid sa ila siniya nga kapwa Ilonggo, Mr. Kevin Patrick Tan,
Muna yung mga matutuon nga nagaulikid sa kapwa nila Ilonggo nga ang effort pala makita naton nga nagatingwa nga bisan pa paano may mga medyos posibles nga mahimo para mapaganagan ang pagpugok sa dalagan sa trapiko dira iya sa may Ongka flyover. May mga opisyalis pa man kita gali nga hindi kita pagpaslawon kag mapuslan gid naton sa tion sang piga-piga sa aton sini nga mga kabombo. Ay standby kay check naton kag para may baluan ta kung ano ning traffic rerouting scheme maintindihan naton sa aton sini nga pagpangalagad diri man sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo, no? Tibangod sining development sa aton sinimatag Palamati. Daw sabitan ko sang 196 ka Garland si Governor Rodora Dodod Kadyaw. No? Para sa ano? Para sa pagtukib sang panibag-o nga kaulugan sang DPWH. Kag ano ang kahulugan ni Gov Dodo daw? Si Gov na lang pambalon ko. Total, siya man ni nagbungat una mo. Ano mo silingon ka DPWH, Gov? Gov Dodod, Ariel? Gov, anong mo silingon sa DPWH, Gov Dodod? Nadunlan si Gov Dodod. Mamangkot na kay Governor Kadyaw. No? Sa aton sinimatag Palamati. Gov, anong mo silingon sa DPWH, Gov? We go to the Department of Public Works and Highways, represented by Director Nery Bueno. Sorry. Nawagan lang ng dila. Kabalo, kagidya gumbag drudog singa. Tibangod pilangan yung una ko itong deklarasyon, 196. Imong ko 197 ka Garland. Itakod ko kay Gov Dodod. Ano nga niluwat, Gov? Ang butsilingon siyang DPWH? We go to the Department of Public Works and Highways, represented by Director Nery Bueno. Sorry. Di okay, Gov ba? Alright. Si Sir Jack. Bomomel. Sige lang. Anyways, balik-balikan ta dugang nga may impormasyon. Traffic rerouting scheme kag pagpakigangot naton sa aton sini nga Bombo International Correspondent direktamente karon sa may Qatar double celebration to silaw. Ngaman double celebration. Tidid to ginahiwat subong ang World Cup or FIFA World Cup 2022 at the same time Disyembre na, Yuletide season, nagilapit ang Pasko to. Kumusta atmosfera ihan dito? Balikan tayo ni matapos sa pinaka-importante nga mga panumduwa. Ang Pasko, panahon man sa Kinahatagan bakasyon para sa mga mag-abyan o kung magpamilya. Apang panahon man ni nga kinahingalitan sa mga kriminal. Apang sunod sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power.
Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sang abukado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakas ng cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense burst sang antioxidant sa abukado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim, 4 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik sa pagpangalagad sang bombohanay sa uto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Mapakatar kita nay. Oh. Sakyan mo Sam? Airplane? Abo airplane. Di ka magi saung ka eh. Di ba? Siyempre at least sa mga lapot sa airport, magiginasaw ka. Oh, migo ko ginakulit-kulit mo, pero may lang ko hatagan sa mga brilliant side day. Bla. Anyway, sa aton sininga pagpangalagad karon, i-check nato ng linya sa aton sininga Bombo International Correspondent direktamente sa Qatar, si Bombo Dado Sanchez. Bombo Dado, good afternoon. Good afternoon, Bombo Chams. Kamusta?
Okay gid sa alright, Bombonado. By the way, kumusta dira subong ang atmosphere sa Qatar bilang host country sa FIFA World Cup, Bombonado? Dito ka sa Jagid diri bumbot champs daw ka maayo gid sang pag akomodar sa mga lokal sa mga Qatari diri sa ila bisita. In fact gani kung makita naton sa dalanon do ka bisigid sang public transport ang mga turista diri daw do nalipay daw the first time nila nakitaan ang amo ni nga sitwasyon diri. Balaan mo first time gid ni sa may sa may Arab world, sa may Arab nga nations nga naka World Cup. So ang mga turista diri nakita nila nga hindi lang disyerto diri sa Qatar. Oo, daw nami ang ila nga nga pag feedback sa mga turista diri sa Qatar. Ang hambaga ni isang isa ko kakilala nga turista sinya do high-tech nga paradise. Kaya magambag ka paradise, may mga baybay, damo sang mga kahoy, may mga sapat, pero dira iya tanan nga mga high-rise building, mga gwapo sila may establishmento komersyal, dira mo makita, Bombonado. Ati oo, dynamic kit ang aton ganit diri nga fan zone nga ila nga do 7 kilometers ni. Ang tawag nila lang nga duha cornice. Nga connect ni sa may daan nga city, daan nga commercial nga areas. Kasi nauna bla ang mga daan nga subong na pindugan nila sa mga restaurant kag mga tourist attractions. Nga connect ni sa may nga sini, amo ni ang mga bag-o sa mga city, mga high-rise building, mga high-tech. Oo, tapos ang in between sila diri, may mga widescreen sila nga ginbatang, mga tatlo siguro kabilang nga widescreen. Nga pwede ka kalantaw live sa World Cup during sang match. So do kanami, do damo tao do last time ganito sila sa 98 ka attendees sa fan zone areas. Alright, so any time of the day, Bombonado, kay may tatlo ka big screen dira iya, tapos gina-televise nila or ginapagwa nila ang live game. Bisan ara ka lang iya sa Guaabe or hindi ikaw iya sa sulod sa stadium, gid pwede ikaw makalantaw sa live real-time nga hampang World Cup, Bombonado. Oo, amo nang ila purpose sang widescreen. Kay ti aton nga stadium, limitado man, puro man puno. Ang mga fans nga hindi makasunod sa stadium, ginabutang nila sa may fan zones kag diin nga may mga widescreen. So, pwede ka kalantaw live on time gid yung match. Tapos nami sadya ang areas. All right. Now, sa iba nabi nga pungsod, Bombonado, maghambal ikaw nga football or soccer do ginakabig na nila nga religion. Grabe ang ila siniya nga pagpalangga, grabe ang pagpakita nila sang support. As a matter of fact, may pipilagan ni ka mga nasyon nga sang nagdaog, grabe ang selebrasyon sang napierde, nagrayot. Dira sa Qatar sa mga na-mention ni mo nga fan zone, kung ang isa ka team abi ang ilang nga nasyon mapierde, ang ginasuportahan nila nga team mapierde, kumusta? Anong reaksyon nila? Ati sadya kay daw nagasinuluganay sila Pero kay ang sa may Qatar balaan daw wala sang alcohol, ginbawal nilang alcohol sa mga fan zones. So kontrolado ang damo man pulis, kontrolado ang attitude ang mga giho sa mga tao bila. So wala sang mga wild reaction sa mga tao. Daw sunluganay lang daw labutaway lang. So kasadya mo na gani ka pasadya sa ngampang. Pero ang sa may iba nga pong sobrang may-ara na silang alcohol, hindi na mapunggan ang ilang nga emotions kung maperdi sila. Alright. Now, sa bahin sang Qatar, kiti kamo dira ang host country, pero wala nangin mapalaron ang national team. Kumusta? In low moral or high moral bala sa gyapon ang mga Qatari national dira, Bombonado? Ati sang naperdi sila sang time nga to, ti daw medyo nasubuan man ang mga citizen mga Qatari diri. Nasubuan. So in fact gani wala gani nila patapos ang match, nagpululit na sila. So sa subong naman daw kay ang sitwasyon diri sa Wong na sila daw overwhelm sila kay ti ang aton nga daw first time nila nakamo ni kadamo bisita. In fact ang aton di bisita daw 1.5 million subong tali na natin. So
daw ang mga Qatari diri nalipay kay maamo ni bisita tapos ginatudloan pa na nila ang mga turista kung paano na nila isuksok ang ilang traditional dress diri. So da kanami gina-invite nila ang turista sa ilang mga kaya balaan mo mga Qatari diri ang ilang ni balay may mga majilis ni ginatawag. Ang majilis ni ginaseparate ni sang balay nila. Tapos ang mga fans nga makaagi sa ila gina-invite nila mag-tea kag magkaon sa ila nga majilis si area. So daw kanami daw wala no nila gibatsyag to ang pagkaperde sa subong So okay ta. Kamusta naman niya Bombodado kay World Cup, Qatar nag-host, at the same time Yuletide season nagapasulod kita sa Paskwa, may mga upcoming activities wala dira in terms siya sa nga pagsaulog man sa nga Christmas abe. Apisar nga ti Muslim country iya ang Qatar, Bombodado? Sa subong, alis ang una daw ang Qatar daw wala nila gina-celebrate ang Christmas. So kita lang yang mga Pilipino mostly ang naga-celebrate diri kag mga Katoliko, mga Indians, mga ibang nga nationality nga Katoliko nga ari diri, nga expat sila lang guys celebrate ang Christmas diri. So ang turista ang nakadto diri para lang gid sa may World Cup. So oo daw amo ginang ilang main purpose na nakadto diri sa Qatar. Kag makit-an man ang nasyon nga Qatar, ang makit-an man ang Middle East kung ano gid ba lang ang Middle East sa subong nga panyempo. So amo ang ilang feedback daw okay ang Middle East hindi nila makit-an nga disyerto. Abi nila balaan sa una disyerto lang gid kag camel makit-an diri. So amo na subong ang sitwasyon diri sa Qatar. Bilang isa ka football enthusiast, kanto kita balik kita sa World Cup. Bilang isa ka football enthusiast, ano ang mahambal sinini mo nga ti do first time nga natabo ini kag sa isa ka Muslim country pa nga may isa ka game nga nag-officiate 3 ka babaye, Bombodado? Ang subong diri sa Qatar nag-imo kita sa record. First time din na natabo nga nag-officiate puro babae. First time natabo sa may World Cup na. And first time nga natabo dire nga usually blan ang taho nga kadto dire ang ilang nga ginahambal ng mga Europeans ginahambal nila. May isa ko tugani ka na interview man nga nga taga Peru. Ang hambal niya 3 lang kabagay kuno sa ila country. God, country, kag football. So wala na ibang. Amo na sila ka fanatic sa football. God, country, and football. Yes, amo gina. All right. Grabe man, no. Anyways, Bombodado, din gid kani ding imo nga lugar sa Iloilo? Sa San Miguel ako, sa San Miguel. Sa Banwa ako sa San Miguel. Sa Banwa sang San Miguel. Gaanta ka sang kay gayunan na Bombodado nga makapanamyaw dito sa imo sini nga mga kasimanwa kag mga parinti mo sa Banwa sang San Miguel? Ay salamat kay Bobo Chams. Ginatamyaw ko dagali ang mga Sanchez family sa San Miguel. Ang kabataan ni Juni kan ni Altea. Sa may taga San Miguel, maayong hapon sa inyo tanan. Padayon ka sa progreso sa aton Banwa. Send my regards sa kay Lister kag kay Cyril dira. Bombodado. Mga kitali ka mo. Makaabot gid na Bobo Chams. Salamat gid sa kay ko na interview mo ako dire. All right. Sige, until next time, Bombodado, thank you again. Anytime. Salamat man Bobo Chams. Salamat gid. All right, there you have it, si Bombo International Correspondent Dado Sanchez direktamente sa Qatar. Ti sa aton sini nga mga kabumbo ang Qatar ti sa Middle East bala nyo naman majority sila dito Muslim ang religion ti ambagan ni Bombodado sa inyo wagi man sila nag-celebrate sa Paskwa but sa karon sini nga matino do medyo special kay nagdungan ang nagdungan balang mga activities ti ang mga Pinoy to naga-celebrate sila kuno to ang mga Pinoy mga Christians amo naga-celebrate sa Christmas dito pero subong tinangin mambal naton do mas mangin masadya dito kay sila karon ang host country no sang the greatest sports no ball game, the greatest ball game no sa bilog sini iyang kalibutan amo ang football.
Yambal kanini Bombodado, international correspondent aton dito sa may tawag sa may Qatar. May na-interview to siya kuno yang tatlo lang ginang ginapatihan nila sila sini nga pungsod. Ang God, no? Nalipat ko sa isa, pero isa football. God, country, kag football. Tiya maakon mo na. Ti isa lilo di. Isa mo lang din ginalauman naton nga mag-ayuhan. Ang ka, flyover. Kadlaw. Yom-yom, idang kilala ko na. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Diri wabit aton sini nga Bombo International Correspondent direktamente sa Qatar. Tiya makon mo na. Adamo to sa mga history nga natabo sa pag-host gilamang sa Qatar. Amo ni ang isa ka internationally renowned, no, worldwide renowned nga event, pero ti sa gyapon bangod nga nagapanindugan iya ang Qatar nga ti being a Muslim country, hindi gito ya pwedeng alcoholic drinks. So why gito sa may ginaserve nga alcoholic drinks iya? Kita mo sa mga fun space, no, ginatawag dito kagina ni Bombodado. Wais ang linaway kundi do kantsawanay lang, unlike sa iban siniya nga lugar nga makon mo na kung mapirde init ulo nila, riot to yung mga tao to. Kung matamaan naman ka pangalipay, gakalaguba man ang mga propiedad to. Sa aton sinikaron iya nga mga kabombo kag labing una man nga kay gayunan kag subong man ti hilabi pa sa isa ka Muslim country nga hindi amo sina iya ang equality, bala gender equality, hindi amo sina ka katulad riya sa iban sini nga pungsod, no, sa aton sini nga mga kabombo. Ti dito isa man sa mga nagtatak sa history nga first World Cup event, no, nga naka-officiate tatlo ka mga babaye, no, sa aton sini karon nga mga kabombo. Kilala ko ni Chip John tong tatlo ka babaye nga Chip John, kilala mo tong tatlo ka babaye nag-officiate sa World Cup? Si Aida, si Lorna, kag si Pe. Perte, Chip, no? Tatlo yung Chip, di ba? Tatlo ka babae mo. Pero hindi amusan to ila mga pangalan, no? Sa aton siya mga tagbalawat, Tika, yung ta. Bisan, dali lang pala, malimtan ta mga problema ta sa ungka flyover. Pero galing bisan na noon ta mong bumil, no? Nagapanagilot kaya sa gya. Di na gani nga intro ang nagapanagilot sa gyapon sa kaisipan. Ano kanina? Recuerdos! No? Ang last portion na pala sang intro sang recuerdos nga nagapanagilot sa gyapon sa kaisipan. Di mo ng problema sa ungka flyover. Nga mientras tanto nga waisang klaro siniyang kung anong iplastar sila nila magapadayon ini nga magapanagilot sa aton nga kaisipan ang problema sa aton sini kanon nga mga kabumbo. Tiangay na da sa mga tawo nga responsable sina bilanggoon sa aton sini nga mga botkon. Perte magluwas gali bumomel. Speaking sang drama, kag sang ungka flyover, may isa pa ko ka ekspresyon nga nadumduman nga best describe sang ungka flyover. Oo. Blamo kung ano? Makabuluan ka. Di ba? Hindi ba Tita Reds, may ekspresyon na sa mga drama tadi sa Bombo Radio? Ungka flyover. Makabuluan ka. Sus Maria ka Josefo. Ay, tikon kon amo lang niya galing yang bintahan sa aton yang mga Pinoy kay bisan problemado kita ma-convert ta pag ginaya kag makayuhom-yuhom pag kita mo. Apisar nga ti Sus Maria ka Josep ang natuga sa aton nga huol kag ang problema. Daw haluson pa lang iyang away naman siniya sang nagakaangay pagid kagado hindi na iya sarang iyang matupungan pero
sarangan ta pa iya sa gyapon nga magayuhom-yuhom. Sa aton sini nga mga kabombo. Iban sini nga mga balita, no, kay ang alkalde nag-example sa mga management pala. Nag-example sa mga manager rather sang mga establishmento komersyal sa ano to ngalan niyo to ganiman? Verstec. Ano to? Verstec. No, Verstec. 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 Sa natabo to lang kinagamo idumduman ko na mong bumil. Ang plupamangkot ko kung sino to mga involvado sa rinambol sa Verstec to. May nakambal sa akon nga isa to bubutsam. Antes to magrinambol tong ginistorya nila tong problema sa Ungka flyover kito na traffic. Doon trapikan sila kuno to mo. Roro, sobrang kadamo na yan sang natugang amo to kuno ginadiskusyonan nila samtang iluminom tapos dong isa to do nangakig to amo to do hindi naman to madumduman sa nagsugid sa kon kay di naglapuyot na diyon ang ano mo ang sitwasyon ang lapuyot na dayon mo igakarawasag na to mga plungkuan ng mga monoblock to sus Maria Kagusip po pero doon natandaan niya lang amo to no nga do ginambalan sa nakihina pa kami di ginulat si mo bago ka lang yan nag-abot do mo na lang siya kay tingin traffic sa may Ungka to sa flyover to nga guba to nga way amuto ko no may isa sila dapat ni makayunan na yung Ungka flyover kay basi ko na no pa ni matugay akron nga kung hindi makayuhan sino ay sus Maria Kagusip iban nga mga balita kag impormasyon tugyan naton sa iban sin Manusin Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sa manayang hapon na may God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Ang Pasko panahon sang selebrasyon kag pagkinasadya. Apang bangod sa kasakoon sa mga preparasyon sa okasyon, kung kaisa, makahatag manini sa aton sang kakapoy o kon stress. Yari ang mga pamagi agod mabulong ang stress sa tion sang Pasko. Magpamati sa Christmas songs. Sino walang hindi mabulong sa mga ambahanon sang Pasko? Magprepara sa imo paborito nga Christmas playlist kag patunuga kung ikaw ang daw nakabatyag na sang stress. Magluto sang imo paborito nga Christmas menu. Ang pagluto sang imo paborito nga pagkaon ang makalikaw man sa imo, ilabi pa kung ini imo gen preparar para sa imo mga pinalangga. Magpain sang oras nga makapahuway sa madamo nga mga hilikoton sa Pasko. Mahimo ka nga makalakat-lakat o kung makahangaw-hangaw sa palibot, makatulog sa makadali, magpamati sa mga matahong nga drama sa Bombo Radio o kung sa mga pinili nga musika sang Star FM. Bangod malamig ang panahon sang Pasko, manami maghigop sang mainit-init. Samtang nagapahuway ka, maghigop sang mainit nga kape, gatas, tea o kon tsokolate samtang nagabasa-basa sang imo paborito nga libro kag iban pa nga mga blasahon. Nagapamagan man sang balatyagon ang pagbulig sa iban nga tawo. Mahimo ka nga magpakig-angot sa simbahan o kon sa mga volunteer groups kag magbulig o kon magupod sa ilang mga gift-giving activities. Magpain sang oras sa pagpangamuyo kag sa pagpamalandong sa kahulugan sang Pasko kag sa kalipay nga dala sa aton sang pagkatawo sang Nenyo Jesus sa Bethlehem. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag number 1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards.
Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert, batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps.
Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtawa. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero.
Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig, ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun kaisa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos o kun sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kun abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth... Good afternoon, Gid. Sa itanan mga kabombo, mga KLP lovers naton dira. Malingaw-lingaw naman kita.
Welcome sa Kahapon Lamang program. Kaupo din niyo si Tita Regine. Tuesday na kita. It's the 6th of December 2022. Malapit na lang gid ang Christmas, but before ang Pasko, kumustaon ko anay ang inyo dira preparasyon, ang inyong mga luyag na i-share para diri sa Kahapon Lamang program. Na ready nyo na da? Na-seal ng envelope or na-click na ang send? Paki-email lang, pwede gid sa bombo_iloilo at bomboradio.info. Lakipan sa mga pictures para sadya kita. Samtang ginabasa natin diri ang inyong mga istorya or pwede man niya ipadala kay Rob. Sa Kahapon Lamang program, DWFM, Bomboradio, Iloilo. Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. How are you today? Tuesday kita. Sa sini nga adlaw, kumusta man ang patience ninyo sa aton nga traffic? Anywhere, it's traffic. Ganiting banay, no? Kung may ara ka mo errands sa city or sa somewhere else, ting banay para nga hindi kapoy sa pagbiyahe alone is makapoy na. Sige, para nga makarelax ka mo dira, check na natin ang ating nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Ilisipon na lang gid ang mga inadlaw bago ang Pasko. 19 days to go before Christmas. Sige, padayon na lang ang inyong pagpreparar dira. For the meantime, mamati kita. Susunin ang bahanon from the Bombo Music Festival, nagikan kay Mr. Francis Lazatin. Kung gusto mo ako. Welcome and good afternoon. Akala mo ba mapapaibig mo ako sa mga dala mong rosas? Mamahaling tsokolate ang pilit mong diskarte, magmukha ka lang galante. Kasama mo pa ang iyong barkada, patsintonadong nang haharana. Mga linya mong pangserye, wala naman sa sine, wag itadaan sa swerte. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mabibitas mo lamang, iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana'y huwag kang paghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perpekto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Alam mo na ba kung paano mo sa akin papadama ang iyong paghanga? Sana'y bigyan ng kulay eksena sa aking buhay, kung mahal mo nga kung tunay. Ang mahalaga ay sana di pa rin magbagong maganda mong katangian. Ang pag-alay mo ng oras, sagang di kumukupas at ngiting nakakalunas. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mabibitas mo lamang, iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga,
Mapipitas mo lamang kung iyong mapapawasan ng iyong pagmamayabang. Sana'y huwag kang panghihinaan kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko'y mapipitas mo lamang kung iyong mapapawasan ng iyong pagmamayabang. Sana'y huwag kang panghihinaan kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko, mapipitas mo lamang kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga. Yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang panghihinaan kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan sumuko, may pag-asa ka naman kung tunay nga naman na gusto mo ako. Kung gusto mo ako, Francis Lazatin, on a beautiful afternoon. Hello again and good afternoon. Welcome diri sa KLP. May I just call the attention sa ating winner last week, si Apo Ricardo de Avila. Sir, contact ako sa duha ka numbers nga imo nga ginbilin. Ang isa imo, ang isa iya sang bata mo. But sad to say, ang imo nga number nagaring lang siya, and then ang number sa imo nga bata out of coverage area. So palag lang sir, nag-text ako sa imo nga number, no? I was asking when is the best time para nga makatawag ako sa imo so that I can give you the instructions para sa ato nga pag-interview sa imo this coming Saturday. So please check na lang ang imo dira nga cellphone. 26 minutos na makalipas sa alas 2 sa hapon. Umpisahan tang pag-enjoy sa mga istorya. Let's start with a story coming from Vincent sa Nueva Valencia, Guimaras. Dear Tita Regine. Tawag lang ako sa kay Vincent sa Nueva Valencia, Guimaras. 43 anyos, kag may duha ka mga kabataan. Tita, parehas ang iban, may arap man ako sang istorya sa akong nga kabuhi nga luya ko i-share sa imo kag sa tagpalamati isang bombo. Siguro tita, ang iban gamay lang nga problema. Dako na sa ila. Pero ako niya, nahibaluan ko ang matuod nga pagbaton sang kung anuman ang ginbugay sang Dios sa akon. May asawa ako nga nagaobra sa abroad, tita. By the way, nagdako ako sa pigado nga pangabuhi. Nakaobra ako sa tawo, kag sa ako nga pagpangabuhi, na-experience ko man tita nga manguma, kay ti may umaman kami, diri sa Guimaras. Sa kaluoy sang Dios, ginbugayan kami sang anak sang akon asawa. Duha ka bilog nga anak nga lalaki. Ugaling tita, wala ko man ini ginpangayo sa Dios, pero gintagaan ako sa anak ng mga special children. Ang akon suba nga lalaki, tawgon ta lang sa ngalan niya Jan. Kag ang akon bata nga isa, amo si Mokmok. Hasta nga ginpadako ko sila sa akon luyo, kay si mama nila nagaobra bilang DH sa abroad. Mabudlay gali tita nga magpadako sa duha ka mga bugay nga anghel sang Dios sa akon. Pero, bisan amo ina sila, wala gid ako nagduha-duha. Nang sa gihapon, magpasalamat sa Dios. Anghel, kag suwerte sila sa ako. Pigado gid kami tita. Ang obra ko, kay ako malang ang upod nila sa balay, aga pa ako gabugtaw, kag nagalibod sang karne nga akong ginakuha sa merkado. Kisa nagaupod man ako pangisda. Si Jan, 14 katuig, tapos si Mokmok, 8 years old. Pero si Jan, nga subang ko, pwede mo na tita masugo-sugo. Isa ka adlaw, samtang nagapanyapon kami, gamit lang ang kingki nga nagahatag sa amon sang kasanag sa gabi. Gipamangkot kong akon subang. Siling ko dyan, kung magdako kaw, ano gusto mo? Siling niya, madoktor siya. Madoktor siya kuno.
Kisa gatulo na lang ang duha ko, kay ginahungitan ko pa kisasan da nga darwa. Abi ko tita, mangin okay na ang pangabuhi namon. Pero nagabot ang dilubyo sa akon kabuhi. Isa ka adlaw, ginbiling ko si Janjan nga bantayan ang iya nga manghod kay malakat ako sa uma. Pero samtang galakat ako tita, nakabatsyag ako sang pagkalingin sa ulo. Una sa pamensar ko, daw ayos pa man. Hasta nga sa tunga-tunga na ako sang kakahuyan, kabatsyag ako sang sakit-sakit sa akon ulo. Ang akon nga tiil, do hindi ko na mahakwat. Hasta nga nagpahuway ako sa kilid sang puno. Grabe ang tagiti sang init. Puwerte ka init sang tiyempo. Hasta nga nagsinggit na ako nga tabang. Pero wala sang may nakabati kita. Didto nga nalipong ako, nakatulog ako. Wala ako kabalo kung anong natabo sa akon. Basta ang akon isip nga ginatuyo ako. Ginatuyo ako tita nga daw nami magtulog. Pagbugtaw ko, hindi ko mamuklat ang akon mga mata. Ang akon mga kalawasan, hindi na maghulag. Ginapilit ko nga hulagon ang kamot ko, pero hindi gid maghulag. Kag nakibot ako sa akon nga nabatian, nakabati ako sang hunisang makina. Hindi ko mamuklat ang akon mga mata. Hindi gid ako makahulag. Balaan ko nga ara ako sa hospital. Nakabati ako nga may nagahinibi, kag nabatian ko ang tingog sang isa ka babae na siguro doktor to siya tita. Hambal niya, limitahan talang anay ang pagsulod diri sa ICU, ma'am, ha? Yes, tita. Ari ako sa sulod sang intensive care unit sang hospital o kon sa ICU. Hindi ko gid mamuklat kag mahulag ang akon nga kalawasan. Nagatulo na ang akon nga luha. Ginapahira na lang sang akon bantay. Ginaisip ko ang akon mga kabataan. Nakakaon na ayan sila. Sino tong magtigang or matigang sa ila pagkaon? Sino tong mapakaon sa ila? Wala ako sang ibang nga ginaisip, kundi ang akon mga kabataan, tita. Palangga ko ang akon kabataan. Hasta nga minabatian ako nga tingog nga pamilyar. Ang akon asawa. Baw, tita. Isa na ako kasi managali. Kag sa nabalitaan sang akon asawa sa abroad. Insigida, nagpuli tanadayon. Gapasalamat gid ako sa mahal nga Ginoo. Kay basi kung mapatay ako, ang akon nga asawa may mabantay na sa duha ko nga mga kabataan. Kay balan mo tita, ako gid ang upod sa duha ka mga kabataan permi. Pila man ka bulan ang tiner namon sa hospital, kag nakamuklat na ako sang akon mga mata. Dito nga nabalaan ko nga na-stroke gali ako. Pagkatapos ng duha ka bulan, nagpauli na ako. Salamat sa Diyos nga buhi ako. Pero amo lang inagaling, hindi na ako makahulag. Gintiniran ako sang akon asawa. Ang obra namon kada alas 5, ginalubong ako sang akon asawa sa baras, sa baybay, para bisan papano makahulag-hulag ako. May nag-sponsor man sang akon nga wheelchair, kag ang akon mga kauturan ang gabantay sa akon, kag nagaupod sa akon pakadto sa baybay. Kaya ang akon asawa nagbalik na sa abroad. Pilahan ka tuig ang akon balik-balik sa baybay, hasta nga sa kaluoy sang Diyos, nakalakat na ako. Pero kaysa nagakatumba, lain na gid, hindi pareho sang una. Siguro tita, kung wala lang ang duha ko ka mga kabataan nga nagaupod sa akon sa balay, dugay na ako napatay. Isa ka gabi, si Janjan ang akon subang, nagtigang sang amon panyapunon. Ako lang ang nagahatag sa iya sang instructions. Maayo man kay maluto man ang tinigang. Tapos samtang gakaon kami, gatulo na lang ang akon luha. Kay ang mga kabataan ko nga duha, mga disabled pa, amo ang nagahungit sa akon. Masakit ba tiyagon, pero kinahanglan batunon. Amo ini ang ako natunan sa kabuhi. Kada Domingo ako nagasimba,
Nagapasalamat sa mahal nga Ginoo kay bisan papano nabuhi ako. Kag blessing gid ang duha ko ka mga kabataan. Sa subong tita, ari lang ako sa amon balay samtang ang asawa ko ara sa abroad. Bisan papano may sustento sa darwa ka mga kabataan. May tiyanggi ako nga gamay para may lingawan man ako sa balay. Hindi ko mabayaan ang duha ko ka mga kabataan. Kisa naisip ko, maswerte gid ako sa akon mga kabataan. Bisan amo na sila. Gapasalamat gid ko sa mahal nga Dios. Kay halin sang una, wala iya ako ginatagan sang huna-huna nga hindi pagpalanggaon ang akon mga kabataan. Okay naman ako tita Ginsulat ko ni nga akon kabuhi, hindi para magdaog, kundi para makahatag sa leksyon sa iba niya ginapudlayan. Tanan ini, ginhatag sang Diyos. Kung naghatag ang Diyos sang grasya, ginabaton taman, di bala? Pero kung tagaan niya kita sa mga problema, nga hindi taman pagbatunon. Grasya lang gid bala ang batunon naton? Hasta na lang dili ang akon nga sulat, kapasalamat ako kay Bert sa pagbulig sa akon agud mahatag dira sa Bombo. By the way, tita tupad balay kami ni Bert diri sa Nueva Valencia, ang inyo anay Bombo correspondent diri sa Guimaras. So salamat lang and God bless and more power to your program. Tagpadala, Vincent sang Guimaras. Vincent, salamat gid sa imong mga istorya diri sa aton. You're talking about blessings. Well, blessings come in so many forms, in so many ways. There are blessings in disguise. Even problems are blessings. Even ang mga challenges are blessings. They teach us to be strong. And sa blessing nga ini nga natabo sa imo, blessing of knowing nga ang imo mga kabataan are true blessings man para sa imo. You were thinking, no, nga ti ikaw amo ang mag-abaga, magabatiti sa ila until forever as sa makaya mo, but now look, the tide has turned. So sila na ang nagabatiti sa imo, sila na ang nagadipara sa imo, and you have such a very good attitude, no, of accepting ang tanan nga mga ginplano sang Ginoo para sa imo. You never question. Nga amo na ang imo mga kabataan, you never compared. Ang iban, okay man. Pero ang imo duhagid, special children. But you never knew, nga sa subong gali, before, way kakabalo, nga ang special gali nila, nga mission para sa imo is to take care of you in their situation nga amo sina. Malay mo, no? Kung siguro nagbata ikaw sa somebody nga very healthy, mentally, physically, malay mo, basi hindi naman siya ang type nga maalagaan ikaw, mainalagaon, no? Matinatapon. Basi mas i-prefer niya to yang, hindi siya mag-absent, dito lang siya, may eskwela lang siya hindi siya magtatap sa imo, kay mas i-prioritize niya ang iyang pag-eskwela. So you see, sa sininga sitwasyon, you have realized your children. Ang sa ila, no, nga pagkatao, they are true blessings sang Ginoo sa gihapon para sa imo. And blessing also, knowing kung ano ka loyal, kung ano ikaw kapalangga sa imo asawa, kung ano siya ka-supportive sa imo. See, kaintindi siya nga somebody has to work kinahanglan para sa imo nga medication, para sa inyo nga mga kabataan, ma-feed man sila. So siya yan, no, ang naghimo sang tikang, siya ang nagsakripisyo. Although originally dito na gid man siya sa malayo, but gin continue niya. I'm sure kung may chance lang kung tani or kung makaya lang kung tani nga diri lang siya, no, but she knew siguro nga daw maburubudlayan gid kamo kung diri lang kagang income is gamay, considering ati siya na lang ang naga-income sa inyong apat. Hindi bala?
So, even sa amo sina nga ginatawag mo nga dilubyo, blessings are still there. And you do not know ano pa nga mga blessings ang igahatag sang Ginoo para sa imo. Ang manami is because you simply accept. So, wala mo ginalainan sang buot, wala mo gina-resent, wala mo ginakaakig. That's why, no, you feel so light. Kag you simply feel so blessed. Even if amo ina ang nagkakalatabo sa imo, you still focused, no, sa manami nga mga butang behind nga ginhatag naman sa imo. And that's a very, very good attitude. So, be thankful. And even if amo ina ang imong sitwasyon, still try. Because you have been blessed so much, try to be a blessing also to others. Salamat gid Vincent Sangimaras sa imong pag-share diri sa imong nga istorya sa kahapon lamang program. Oras naton 40 minutos na makalipas ang alas 2. Magabalik ang KLP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Himua nga mabungahon kag mapuslanon ang imo bakasyon sa panahon sang Paskwa. Yari ang pila ka mga bagay nga pwede mo mahimo agod mas masulit mo ang imo Christmas vacation o kon holiday break. Magtuon sa pagluto sa magkatuhay nga mga pagkaon. Magbulig sa ginikanan sa pagpreparar sa pagkaon kag tun-an kung paano ini ginaluto. Kung matutom ka sa pagtuon sa kusina, sigurado nga sa masunod nga Paskwa ikaw na ang mayor sa lamesa. Mag-set sang reunion sa imo mga kaabyanan o kun anay mga classmates. Talagsa na lang kamo magkitaay gani ingaliti ang okasyon sa Paskwa nga liwat kamo magkaupdanay. Hindi tanan nga banding madala lang sa imnanay. Mahimo kamo makaorganisa sang iban pa nga mga outdoor activities, kaangay sang hiking o kon paglagaw sa mga tourist spots nga malapit sa inyo lugar. Kung masarangan, mahimo man kamo mag-amutay kag magpatigayon sang gift-giving activities. Magbisita sa imo mga himata sa malayo nga talagsa mo na lang makita bangod sa kasakoon. Tion man ini, agod mapapag-on pa ang inyo relasyon. I-develop pagid dugang ang imo talento kag iban pa nga mga interes, pinaagi sa paghatag sang tiempo sa pagtuon kag paghana sang imo kaugalingon. I-share ang imo talento kag iban pa nga kinaadman sa mga kabataan. Ang Christmas break ang isa ka maayo nga tion nga magiyahan ang mga kabataan palayo sa bisyo kag iban pa nga mga kalainan. Kung ikaw ang may talent sa pagsaot, pagkanta, pagtukar sang instrumento, pagpinta kag iban pa, tudloi sila. Mahimo mo man sila nga matudloan sa mga hilikoton sa sulod sang balay nga masarangan nila agod makatuon sila nga magtungod sang responsibilidad sa ulihi. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Eksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival. Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon uko ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindo ang ginainom nga tubig, pagbukali ini. Ulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takloban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto.
Ugasan sa maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakas ng pagkaon nga ginabaligya sa dagat. Hapon lamang program, and before nato ihatag sa inyo ang istorya ni Lolo Dencio Sangharo. Yes, may ihirit na naman sa sining hapon si Lolo Dencio. Ganit preparar ka mo dira, mag-enjoy gid ka mo. May second winner anay kita sa ating promo 1-2 Panalo Part 21. 1, 2, Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Ikaduhang winner para sa sining adlaw, mga kabombo, December 6, 2022, ang iyang proof of purchase, Orocan sticker. Ang edad sa 63 anyos. Congratulations sa taga Barangay Monica City proper. Nagdaog sa presensya sa aton nga FDA representative si Ma'am Arlene G. Ponsalan. Ikaw ang aton nga winner, Enrique Albert Pineda Jr. Again, congratulations sa imo, Enrique Albert Pineda Jr. sa Barangay Monica City proper, 63 years old. Ang proof of purchase is Orocan sticker. Ginatagaan ikaw 6 ka oras para nga makuha mo ang imong premyo diri kag hindi magkadto sa iban. Congratulations sa aton nga winner. And balikan ta ang aton diri nga inughatag sa inyo nga next story, as I have said, nagikan sa kay Lolo Dencio Sangharo. Good afternoon sa imo datlo. I hope nga okay gid ang health mo as of this time. Nagasiling ang sulat, Dear Inday Regine. Inday, maayong hapon sa imo kasi tanan nga katapos ang bombo. Ining akon kasaysayan, parte sa pelikula. Naka-extra ako sa pelikula nga Sakada. Ang characters si Hilda Coronel kag Jay Ilagan. Nag-shooting sila sa amon barko, kadamos ang tao. Samtang gatanaw ako, nag-approach sa akon. Kung pwede ako nga maka-extra sa shooting. Aba. So nagsapat ako, tidamo dira, nahuya ako. Sige niya, sige na bala, sir. May extra pay kami ihatag. Sige na lang. Ang gawin mo, maghawa ka ng bayong paakyat sa barko. So, mutuinday, gintagaan ako bayong, kagkalo nga buri, tapos kaluskos ang akong dilargo, saka panaog sa barko. Ang ikaduha, hindi bayong ang dala ko, tapipi. Ina balang daw baul, pero buri, tampipi. So sa pihak nga kamot, manok nga inugbulang. Kadamo sa amon, ga extra. Ang iban porter, ang iban mga tindera sa pier. Kag nagpasugot man sila, kay ti bayaran man sila. Tanan sila, gabit-bit sang bayong. Saka panaog sa andamyo. Ang katapusan, nagsaka si Hilda Coronel sa barko, kag maghakos kay Jay Ilagan. Inday tapos shooting, masig pamangkot ang nag-extra, kung ano ini, wala man extra, kag paano inday, nagkaladula ang tinaos ang nag-shooting, nagpauli nga walang paalam. Pagwa sa sinihan, nagtanaw gid ako para makita ko man ang akong hitsura sa tilon. Ay inday, bisan landong ko, wala. Ang nagwa ang amon barko. Tapos si Hilda Coronel, gababay kay Jay Ilagan, kagang istorya sang Sakada. Ang ikaduha, sa Quiapo. 2:00 ang udto, nagkadto ako sa akon pakaisa. Nakalabay ako, daw gamay ang tao. May shooting. Nagtanaw ako sang makadali, kagang artista, hindi ko kilala. Kag hindi man gwapo. Sa panulo ko may kerhat ang pihak nga mata. Galing maayo lang ang lawas kag mataas. Gahampang sila basketball. May nag-approach sa akon, isa kaagi. Sabi niya, sir, pwede ka maka-extra? Sabat ko, gadali ako, may trabaho ako. Sabat ko niya, madali lang. Kulang kami 1 oras lang, may extra pay. Ang title, Haplos. Okay, siling ko, basta sandali lang. Ito ang gagawin mo, mag-upo lang sa siya. Tapos, pag mag-shoot ang character, magpalakpak
at medyo magsisigaw. Pagpungko ko, may kinuha siya sa iya bag, isa ka makeup kit. Nagkuha siya sang brush, kag applyan niya ako sang makeup. Naghambal ako, wag! Sabat niya, bakit? Nagsabat naman ako, madumi na ang brush mo. Ilang mukha na ang dinaanan ng brush na yan. Sabat niya, ay, suplado. Sa laktod, nagsugod ang shooting. Naabtan sa alas 3 ng hapon. Gintawag ko siya. Uy, bakla, alas 3 na. Nagsabat siya. Sandali lang, sir, may trabaho pa ako. Amo to, gindawaan ako, 20 pesos. Nagreklamo ako. Ano? 20 lang? Ginsabat ako. Bakit? Artista ka? Maghanap ka ng malaking talent pay. Talent fee. Hindi pay. So, hinampak ko 20 pesos sa iyadughan kang magsiling. Anong akala mo sa akin? Mukhang 20? So, ginhimo niya nga 50 pesos. Kay nakita niya, do akig ako. Amo to, nagbais kami. Grabe ang baba niya. Maayo, nagabot ang akon pa kaisa. Namangkot. Kuya, ano bang problema? Amo to, ginsugid ko tanan. Nagwa ang kaisog niya. Naghambal siya. Ako ang kagawad dito sa aming barangay. Bakit nagsushooting kayo dito? Walang permit. Tingnan mo, anong gulo ito? So nagpalapit siguro, director. Gindawaan ako, 500 pesos. Wala ako gindaho. Ang pakaisa ko nagdaho. Gipamangkot ako sa akong pakaisa. Ano kuya, tama na ba ito? Sabat ko, okay na. So galakat kami sa pakaisa ko, naghambal ako, grabe ka, ginulat mo sila? Ay manong, diri sa Quiapo, kinahanglan, maisog ka diri. Sa amon sitio, Ilonggo, matapang. Ginalagas ko sila sa ispading. Baw, siling ko, grabe ka isog sa imo. Abi mo inday, pagwa sa pelikula. Halos nagtanaw naman ako. Ay inday, bisan landong ko, wala. Ang nagwa, ang babae, gatrapo sang balhas sang aktor. Dalahalok. Ari inday. Sa isa ka mall sang Laguna, December, nagbakasyon ako. Bale, isa ka semana. Bago lang mahatag ang amon nga bonus. Ang ila balay sa subdivision sa Santa Rosa, Laguna. Sa Laguna, Bel Air. Inday, amo giliini mga tao sa sosyal nga subdivision. Da sa waay lang tao, wala gabinugnuhanay. Paiya-iya lang. Naboard ako. Nagambal ako sa hinablos ko nga malagaw ako. Nagsabat siya, halong ka, damo blas snatchers diri. Sunod-sunod ako sa isa ka bag-o nga mall, ang ngalan Star Plaza. Tama kadako. Ara ang tanang nga balaklon. Kompleto. May supermarket, kag food center. Nagsulod ako sa isa ka RTW. May nakita ako isa ka sapatos. Nakursunodahan ko. Gintanaw ko. Tama ka mahal? 3,999. Gipalapitan ako sa isa ka sales boy. Naghambal, sir. Gusto mo? May discount pa yan. Alam mo, may promo kami. Sabat ko, mahal? Hindi ko kaya. So naglibot-libot ako. Damo matahom nga t-shirts. Nagpili ako 2 ka t-shirts kag isa ka shorts. Color brown. Nagsulod ako sa dressing room. Nakibot ako. Ginduhol sa akon ang sapatos. Eto sir, isukat mo pa. Wag na, wala akong budget. Sila niya, sige lang, sir, isukat mo. Ito pa ang sombrero, sir. Pati sombrero, isukat mo rin. Isuot mo. Ginbuksan niya ang dressing room, kag magsiling. Bagay sa'yo, shorts kag t-shirt. Wag mo nang hubarin. Isuot mo na lang, pati sapatos. Tapos diretso ka lang sa counter. Pagwa ko, nakibot ako, may bata, nagkapot sa kamot ko, kag may kamera, gasunod sa akon. Natingala ako, damo ga tinulok sa akon. Dumadalagan ako. Galing naghambal ang sales boy, sir. Dahan-dahan lang, malapit na lang ang counter. Pagabot sa counter, namangkot ang cashier kung baklon ko ang t-shirt at shorts.
Siyempre, nasuot ko na ito. Ang shorts lang ang bayaran mo. Tapos may discount yan. Ang t-shirt at sombrero, bonus na lang. Ang sapatos, bigyan ka ng discount. Wag ng sapatos, sabi ko, wala akong budget. Okay, balik ka lang diri sa sunod na araw, bigyan ko ng discount card. Bale, isa ka bulan. Bisan ano baklon mo sa mall na ito, may discount ka. Namangkot ako, kung nga asa akong ga-focus ang camera. Sabat niya, alam mo sir, bagong open ito ang outlet namin. Ikaw ang napili na maging model sa ila produkto. Sabat ko, wow, model ako? Sa mukha akong ito, nag-model ako? Madaming artista dito, bakit ako? Kasi pag artista, malaki ang bayad. Sa Lacto Dinday, nagpauli ako, nakita sa hinablos ko ang shorts kag t-shirt. Siling niya, tiyoy, kung namin isang shorts kag t-shirt mo, siguro mahal na. Siguro barato lang, may promo sa isa ka mall. Dason nga adlaw, managpauli ako. Ginhagad ako sa hinablos ko nga mag-shopping. Kay mamakal sang inog Paskwa niya sa iya hinablos kag utod. Didto ko siya ginhagad. Pag-abot namon, naglibot kami anay. Nagsulod kami sa RTW. So samtang galibot kami, nakita sa hinablos ko ang advertisement sa TV. Ginkuhit niya ako. Siling niya, tiyoy, tanong mo malang ilang nga model, daw kamukha mo no? Sabat ko, kalayo, daw hapon ina, tanawa, baka maglakat. Mamangkutani ang hinablos ko sa sales boy. Ginbutong ko siya. Tingin ko, dali na, mamakal na kita. Kadamo sang binakal, puro RTWs. Sang ara kami sa counter, ginhatag kong akong discount card. Namangkot ang hinablos ko, diin mo iniging kuha. Sabat ko, secret. Tapos namangkot sa akon ang cashier, sir, nakita mo ng mukha mo sa advertisement? Ginsiko ako sa hinablos ko, kag magsiling, tiyoy, bago ka lang diri, naka-model ka na. Sabat ko, te, pati ka kay tiyoy mo. Bisan daw kanding lang ining itsura, may nakakursunada pa. So, ang discount card, isa ina ka bulan. Tapos tanan nga baklon mo, may discount. So, sa Lacto Dinday, nakapauli ako sa Iloilo. So, Inday Regine, tama na ini, daw kalawig na gid. Salamat, ang tagpadala, Lolo Dencio. Wow, Lolo Dencio, the model. Nagmodel-model kagaling sa una, lo. Tani, ginapid mong picture. Way kagid nagkuha souvenir. Ba, tani, nakita taman ba? Kita ta kung ano ka gwapo. Kung ano ka, wow, tikas ang build ni Lolo Dencio. Sa tong bata pa siya. Bata-bata pa, no? Sang soltero, ano? Ngati, may mga dalaga, gin nga makabalikid, Ay, dumduman ko lo ang picture, yung ipadala mo sa akong laog ipakita, di. Naka-swimming trunks si Lolo Dencio. Mga 20 plus, siguro imong edad, lo, no? Wala ko lang ipakita, lo. Kaya do ka sexy gito, lo, sa imong itsura. Ti siguro, no, pag model-model mo, ti, amo tong imo nga, amo tong guro nga mga apang idaron mo, no, ti, may dating gidlo, may pungko, may tindog. How I wish nagpadala ka diri sang pictures, ang pag-model-model mo nga ato, tani, nakitaan man namon. But anyway, thank you again for letting us enjoy this afternoon with your story nga makalilingaw gid nga gin-share naman diri sa amon. Salamat gid and halong-halong Lolo Dencio ang suki naton diri sa KLP. Oras naton mga kabombo, 2 minutes before 3 o'clock. Yari ang mga importante nga kahiwatan dito sa Plazuela de Iloilo sa sininga semana tubtob Disyembre 10. Sa ini nga Sabado, ang Technocrats Band nga may bagong nga linyada sang manugkanta ang natala nga maghatag sa inyo sa 2 ka oras nga makakulunyag nga musical entertainment nga maga-feature sa inyong mga paborito nga kanta nagikan sa 60s tubtob sa karon. Sa Disyembre 10 nga edisyon sang concert at the Plaza,
magasugod alas 6 sa gabi. Sa mga kahiwatan, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs ang igapanghatag sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 11, Domingo, masangkad nga bukas ang ganahan sang La Tolda sa mga luyag magtambong sang regular nga Domingo nga misa alas 11 sang aga sa ang mga petsa. Sa tion sang misa, aton pangayoon sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga magpabilin sa dalan sang kaayuhan ilibinagid sa mga indi kinaandan nga tinion. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Sa inyong mga istorya, palig na lang i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala ninyo sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa atong liwat nga Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 19 kaadlaw na lang kag Pasko na mga kabombo, ari ang pamaskong musikang handog sang Bombo Radyo para sa inyo. Nga palangga gid sang Bombo. Nung tayo bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany.
sa radyo. Bombo! Number 1! Maraming salamat for today mga kabombo, especially sa mga letter senders naton dira. Thank you Gid, padayon nato na pag-enjoy sa mga istorya nga ginapadala diri sa KLP Buwas naman. Syempre, ululupod na naman kita sa liwat. Sa gihapon, ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat Gid, good afternoon and God bless.